Sa pagpangalagad sa Bombo Haray sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakadri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Agosto 8 tuig 2022 sa mga kabombo naton live nga malang taong Bombo Haray sa Udto sa Facebook page sang Bombo Radyo Iloilo Subongman, sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Sarangban nga mabatian live gamit ang imo sining cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalakuan kag mga nagapangunang mga balita sa paglag-on sa www.bomboradyo.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alaga nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Kasyasiyahan sa Pizza di Peligro ginpanagtag na mga winners sang weekly or first weekly draw sa studio draw naton. Kalakip na sila diri manuaton sini nga mga online activation winners. Nagbato na sang ila sini iyang mga kasyasiyahan kag subongman sang orokan nga balde nga may unod sang grocery goods. Sa dugang pa nga mga balita, istorya naton ining hagna karon nga ginaduso dito iya sa may kamera sang anay speaker ni former House Speaker Lord Alan Velasco. No, kundi ining parte sa mga motorista lang nga dapat magpamiyembro anay isa iya ka nagapanag-iya sang motorsiklo sa isa iya ka asosasyon nga accredited sang Land Transportation Office praber or para iya nga makaparenew ikaw sang imo sining registration. Ambal diri sang pila ka mga motorcycle riding enthusiast naton abalik awot sa aton sini karon iya mga kabumbo. Ano naman iya ang pahayag diri karon sang mga ordinaryo sini nga tag-iya sang motor nga ginagamit iyang purpose sa ila sini nga paggamit or pagbakal sang motor. Siyempre para iyas pang adlaw-adlaw nga hindi magastuan sa pamlite kag para siya sa accessibility. Kay kung nagamotor ikaw iya, mahapos ikaw nga makapadulong sa imo siniyang destinasyon nga hindi ka mag-suffer sa pagpugok sa lagas trapiko. Sa pihak kabahin na banwa-dugang pagin nga mga balita kag impormasyon. Mga durugista sa Barangay Bacau, Mandurriao, nagaduro. Bao nagaduro? Durugista nagaduro? Nagadamo naman ko no. Bigin deployan na to sang pulis. No, sa aton siniya nga mga kabombo sa pagbantay man sining mga durugista. Pila kabilong nga pulis ni kaganong sistema sang deployment. Istoryahan ta nagkaroon sa aton sini pre nga pagapangalagad sa gihapon diri lamang sa Bombo Haray sa Udto. Istoryahan ta man karon statement diri ni Senator Roland Bato de la Rosa. No? May kantanan kuno sa posibleng pagbalik sang mga Ninja Cops. Posibleng pagbalik sang mga Ninja Cops sa illegal drug trade. Kay tino nagtahaw-tahaw man kuno ang operation sa aton sin magkapulisan. Batok iya sa illegal drugs. Sa aton sin karon iya nga mga kabumbo nagtahaw-tahaw proti diri sa syudad sa Iloilo. Asod-asod ring bypass operation nga ginapatigayon sa aton sin mga kapulisan. Linibo kagatos, no? Ang presyo, ang balor sang illegal siniyang droga ang nakuha sa mga suspitsado. Kaya makon mo sini Banwa kung nagapabaya lang niya ang aton sin mga kapulisan din man nga gis nga makadakop sila sang kasubong sining dako kadako nga isda. Sa aton sinimatag palamate, istoryahan ta na balagron kay nagpandam diri ang senador
nga amo ang chairman sang Senate Public Order and Dangerous Drugs Committee kag former PNP chief kag siya man nag-implementar sang drug war sa Duterte administration. Abigan niya nay naton ko na papas na to ang mga ninja cops to kag ang mga durugista. Nga may ara pa sang mga tinaga sa krikaron niyang posible nga magbalik sa operasyon posible nga magbalik sa serbisyo Istoryanta na madalagkuhan karon nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagan sa DYFM Bombo Radio Iloilo. I-check naman ni karon ang impormasyon, isa diri ka barangay sa City Proper Area, masaming may nagaluntad sining kinagamo kung may mga linagsanay sang mga makawat na dira nagapadulong sa ila sining barangay. Tiyanong mambal karon sang ila sining punong barangay na sa aton sining mga kabumbo kag ang punong barangay way makunog atiner dira sa ila siniyang barangay. Tiyano na lang nabi karon ang sistema na dira sa sining barangay diri sa may City Proper Area. Sa aton sining mga kabombo, ini kag iban pa madalagkuan mabalita, issues kag impormasyon tutukan ta dire sa pagapangalagad sang bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay hingagawon ta lang ma-check ta pinakuling lakat sang panahon. Masanaaw karon ang butlak ni Haring Adlaw. Babatsagan naton ang kainit sa aton siniyang panyempo, pero may tsansa bala nga magtupang ulan. Kay do mo na ning nanda naton umpisa sa bulan sa Hunyo, amo na ning nanda naton siniyang panyempo. Sa adlaw masingkal ang kainiton, pagka sirom-sirom na gani mabubo na yon ang mamunog sining ulan. Ti pariyosaton nga makapasilong kita, makatumar kita iya sang mga food supplement kapin pagid kung panyawan imo sining tumaron. While abot nga food supplement sa aton sin makabombo, makapabaskog sa imo siniyang alang-alang na Guro Bombo Chris aton pag-asa. Sa aton ara na siya. Sige, hingagawon ta lang. Nasigay lang. Sa aton sin makabombo, may tsansa nga pa magdaog sang linibo nga kasiyahan. Check ta pinakuling lakat sang panahon direktamente karon sa Pag-asa Forecasting Center. Nag-standby si Sir Ferds Rubin. Sir Ferds, si Bombo Chama ingud to. Yes sir, maingod to. Sa tanan nato na suking ang tigpalamati. Amo nyo itong latest weather update sa subong nga August 8, 2022. Sa karon ang southwest monsoon o hangin habagat among nag-apekto sa central kag southern Luzon. Samtang kita diri sa western Visayas, generally fair weather. May ara kung kaysa sang posibilidad sang mga isolated yung mga pag-ulan-ulan, pangilat kag panag-uob, labi na gid sa hapon kag sa kagabihon nga dala sang mga localized thunderstorms. Hinatubtob kasarangan na hangin halin sa nabagatnan ang mga ibabaw sa western Visayas sa diin makanay tubtob kasarangan aton mga pagbalod sa kadagatan. Forecast range of temperatures naton yara sa 24 tubtob 32 degrees centigrado. Aton nga adlaw nagbutlak kay na alas 5:39 sang kaagahon, matunod din siya alas 6:11 sang hapon. Kagamuni aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station Pag-asa Visayas DOST. Ako si Perjurin, madam, ugid salamat. Thank you so much, Sir Ferds. Maingod to dira sa inyo. Dere wabit pinakuling lakat sa panahon direktamente sa Pag-asa Iloilo Forecasting Center, Pag-asa Doppler Radar Station. Ari na ang News Center. News Center, please go ahead. Agosto 8 taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ilang kumpanya ng langis po nag-anunsyo na ng tapyas ng kanilang produktong petrolyo bukas. Si Pangulong Marcos naman asahang dadalo at magtatalumpati sa UN General Assembly ayon yan kay Ambassador Romualdez. Pangulong Marcos naman nanawagan sa pulisya na tumulong at makipagkaisa sa muling pagbangon at pagpapaunlad ng bansa, kasabay po yan ng pagdalo nito sa ika-121 Police Service Anniversary sa Camp Crame. At 15 probinsya naman sa Luzon nakapagtala ng very high COVID-19 positivity rate. House Minority Leader Representative Marcelino Libanan hiniling naman na taasan ang cash aid para sa mga mahirap na pamilya itong 4Ps. Pagturo naman ng law ni First Lady Attorney Liza Araneta, Marcos University sa Iloilo City, binatikos ng National Union of People's Lawyer. At sa ating international news, ang Amerika hindi mag-overreact sa patuloy na pananalakay ng China sa Taiwan Strait.
Sa atin pang sports, balita itong 3-division world champion na si Terence Crawford. Iginiit na siya ang #1 pound for pound king dito sa mundo at hindi sina Japanese star Naoya Inoue at Canelo Alvarez ng Mexico. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Nag-anunsyo na po ang ilang kumpanya ng langis ng kanilang ipatutupad na oil price rollback bukas. Sa advisory kabilang sa mga magpapatupad ng rollback ang Pilipinas Shell Petroleum Corporation at ang kanilang gasolina ay may bawas po na 2 pesos at 10 centavos habang sa diesel ay meron ding rollback na 2 pesos at 20 centavos habang sa kerosene ay mas malaki itong tapyas na 2 pesos at 55 centavos. Ang clean fuel at Petrogas ay magpapatupad din ng parehong adjustment pwera na lamang sa kerosene. Ang rollback ay epektibo alas 6 bukas para sa lahat ng mga oil firms. Maliban na lamang sa clean fuel na dakong alas 8:01 pa ng umaga ng parehong araw magpapatupad ng oil price adjustment. Sa pinakahuling data mula sa Department of Energy, itong year-to-date adjustment ay meron na pong net increase na 19 pesos at 65 centavos sa kada litro ng gasolina. 32 pesos at 35 centavos naman sa kada litro ng diesel at 27 pesos at 30 centavos sa kada litro po yan ng kerosene as of August 2 ngayong taon. Asahan daw na dadalo at magtatalumpati si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa United Nations General Assembly sa buwan niya ng Setyembre. Ayon kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, nakabook na raw ang flight ng Pangulo para sa naturang event at bago pa ito umupo sa pwesto. Kaugnay nito ay mayroon na raw outline ang speech ng Pangulong Marcos para sa event. Sinabi ni Romualdez na posibleng magsalita ito sa UN sa September 20 na petsa kung kailan magsisimula ang event. Posible raw talakay ni Marcos ang security issue sa West Philippine Sea at 2016 arbitral ruling na hindi kinikilala ng China dahil sa malawakang claim sa naturang karagatan. Anya, ilang heads of state din daw ang humiling na makausap si Pangulong Marcos. Samantala sa ibang balita po, iniulat ng Okta Research Group na isinailalim ngayon sa very high COVID-19 positivity rate ang Luzon at 15 probinsya po yan dito sa Luzon. Ang mga lugar na ito ay kinabibilangan ng probinsya ng Albay, Benguet, Cagayan, Camarines Sur, Cavite, Isabela, La Union, Laguna, Nueva Ecija, Pampanga, Pangasinan, Quezon, Rizal, Tarlac at Zambales. Base po sa rita na kuha ng Camarines Sur ang pinaka-highest record na 48.7%. Sinundan ng Isabela na 47.6%. Tarlac na mayroong 41.9%. Nueva Ecija 38.4%. Ang Pampanga na mayroong 35% at Laguna 33.2%. Ang Cagayan ay nakapagtala ng 30.5% positivity rate. Sinundan po ng La Union na mayroong 29.4%, ang Zambales 28.6%, ang Albay 28.2%, ang Quezon 25.1%, Pangasinan 25%, Benguet 22%, Cavite 21.1% at Rizal 18.8%. Samantala, iniulat din po ni Dr. David na tumaas din ang positivity rate sa Metro Manila mula 15.5% noong Hulyo at 30 hanggang 17.5% naman noong Agosto 6. Sa dagdag pang balita, si Pangulong Marcos na nawagan naman sa pulisya na tumulong at makipagkaisa sa muling pagbangon at pagpapaunlad ng bansa. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos.
Yes, tama ka dyan, Bombo Jane, Bombo Gerald. Nanawagan nga si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa hanay ng pulisya na tumulong at makipagkaisa sa muling pagpapaunlad at pagbangon ng ating bansa. Ipinahayag ito ng Pangulo sa kanyang unang talumpati sa pagdalo sa ika-121st Police Service Anniversary sa Camp Crame ngayong araw. Dito niya hiniling sa buong kapulisan suportahan ang liderato ng PNP sa advokasya nito laban sa mga grupong nais na maghasik ng kaguluhan sa Pilipinas. Bukod dito ay sinabi rin ni Marcos Jr. na dapat din hikayatin ng PNP ang publiko na makiisa at tumulong upang mapanatili naman ang kaayusan at kapayapaan ng bansa para sa kaunlaran ng ating bayan. Samantala, umaasa naman si Pangulong Bongbong Marcos na magiging katuwang ng kanyang administrasyon ang kapulisan o ang Philippine National Police para naman sa pagbabago at desenteng pagbuhay nahangad niya para sa ating mga kababayan. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng kanyang naging talumpati. I enjoin all of you to give it your best as you always have, without sacrificing your integrity as servants of the people. Let us be united in supporting the PNP leadership and its crusade against those who intend to inflict harm and disorder within our midst. Let us actively engage the public in the collective effort toward maintaining law and order so that we can all enjoy the gains that accompany development and growth. Let us continue to conduct our business with utmost integrity and accountability. And let us not allow even a hint of dishonesty and abuse to enter into that narrative. You are the vanguards of peace. You are, and that you set the example of the kind of leaders that we need to overcome the hindrances of today. As we forge ahead and continue with the journey, I am thankful to know that in this administration, we have the PNP beside us, serving as a reliable partner in making sure that the path we'll be walking is conducive to the ultimate transformation we have long been working for and aspiring to. Yan ang bahagi na naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala sa kabilang banda, Bombo Gerald, Bombo Jane, ay nagbabala din ang Pangulo hinggil naman sa sinasabi niya na wala dapat na maging puwang sa hanay nga ng kapulisan ang pagiging abusado. Dahil aniya, dapat na maging tagapanguna patungo sa kapayapaan ng mga kagawad ng pulis sa halip na makitaan ng ilang mga ito ng pang-aabuso. Sa huli naman ay nagpahayag siya ng pasasalamat sa buong hanay ng pulisya dahil sa naging tapat na paglilingkod dito sa ating bansa. Bali, Bombo Gerald, Bombo Jane, pagkatapos ng event dito sa Camp Crame ay agad namang dumiretso sa Camp Aguinaldo sa Pangulong Bongbong Marcos para naman sa change of command ceremony ng AFP Chief of Staff mamayang 2:00 ng hapon. Live mula sa Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Hindi mag-overreact ang Estados Unidos sa patuloy na pananalakay ng China sa Taiwan Strait kasunod ng pagbisita doon ni House Speaker Nancy Pelosi ayon yan kay U.S. Secretary of State Antony Blinken. Hinimok ni Blinken ang China na maging responsable sa kailang mga aksyon sa kabila ng mga pagkakaiba nito sa Amerika at iba pang mga bansa. Magugulitang pinaigting ng China ang mga military drill nito sa Taiwan Strait matapos ang pagbisita ni Pelosi. Bukod sa pag-alalang ito, binanggit niya na sinuspinde ng China ang ilang military-to-military channels at all climate cooperation sa Estados Unidos. Nauna nang binigyang diin ng US official sa kanyang official visit sa bansa ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa Taiwan Strait dahil ang mga pag-unlad doon ay maaaring makaapektuhan sa Pilipinas. Samantala, kabuuang 2.99 milyon po na mga Pinoy itong naitalang walang trabaho sa bansa ngayong patuloy pa rin at nanatili po yan sa 6% na unemployment sa buwan ng Hunyo kumpara noong buwan ng Mayo. Ang nasabing bilang ay mas mababa na kumpara noong June 2021 na mayroong 7.7% o 3.77 milyon itong mga walang trabahong Pinoy.
ang mga analista at negosyante ay patuloy na nagsusumikap upang mabawi po itong ekonomiya natin ay mabawi para sa karagdagang pagbuo ng mga trabaho. Nakatakda raw makipagpulong ang Department of Agriculture sa mga stakeholders ngayong linggo para pag-usapan ang pagpapatupad ng suggested retail price sa asukal. Una rito, inihayag ng DA na pinaplansya na nila ang kailang planong magpatupad ng SRP na 90 pesos kada kilo ng asukal. Ito ay dahil na rin sa pumapalo na sa ngayon sa 100 pesos ang presyo ng kada kilo ng asukal sa Metro Manila. Kasama na rin dito ang agricultural products gaya ng karne at sibuyas. Base pa sa pinakahuling monitoring ng DA, ang presyo ngayon ng asukal sa Metro Manila ay nasa 95 pesos kada kilo sa refined sugar, 75 pesos naman kada kilo sa washed at 70 pesos kada kilo para yan sa brown sugar. Ilang pamilya na rin gaya ng San Andres Market, Pasay City Market, Marikina Public Market at Malabon Central Market ay nagtaas na ng presyo sa 100 pesos kada kilo. Ayon naman kay Agriculture Undersecretary Christine Evangelista, kailangan daw ng bansa na mag-import ng 300,000 metric tons ng asukal para mapunahan ang kakulangan ng asukal sa bansa matapos nga tumamang bagyong Odette noong nakaraang linggo. Paliwanag niya, kahit noong nakaraang taon pa raw kasi tumamang naturang bagyo ay apektado pa rin ang harvest season ng asukal. Aminado rin itong mababa talaga ang supply ng asukal ngayon. Kung maalala, tumamang bagyong Odette noong December 2021 at nag-iwan ito ng 13.8 billion pesos na halaga ng danyos sa agrikultura. Samantala, inihayag ng bagong hirang na Commission on Elections o COMELEC Chairman na si Attorney George Garcia na kailangang matugunan kaagad ang mga structural reforms at good governance issues sa loob ng poll body. Anya, kinakailangang lahat ng nakikita nila ay transparent. Kaya nga ang mga itong transparency and accountability ay nandoon. Dahil dito, papasok ngayon ang independence at impartiality ng Commission on Elections. Habang tiniyak ni Garcia na lagi siyang magiging patas, may 6 pang miyembro ng COMELEC na magwawasto raw sa mga bagay-bagay sakaling gumawa siya ng mga maling desisyon. Maguguritang bago ang kanyang appointment ay nagsilbi si Garcia sa COMELEC bilang interim commissioner sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang appointment ni Garcia kay Duterte ay na-bypass ng Commission on Appointments sa 18th Congress dahil sa kakulangan ng quorum. Sinabi po ni Garcia na sa ngayon ay wala pang inilabas na marching order si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa iba pang balita, si House Minority Leader Marcelino Libanan hiling na taasan ng cash aid para sa mga mahihirap na pamilya o 4Ps. Samantala, ang AFP Change of Command naman mamayang hapon, pangungunahan ni Pangulong Marcos. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Pinatataasan ni House Minority Leader Marcelino Libanan ang cash aid para sa mahihirap na pamilya sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Batay sa House Resolution number 184 na inihain ni Libanan kasama ang kapwa 4Ps Party List Representative na si Jonathan Abalos II, hinihimok ang National Advisory Council para sa 4Ps na dagdagan ang halaga ng ayuda upang matugunan ng mga family beneficiaries ang epekto ng inflation. Bagamat walang tinukoy na halagan ang increase ang mga mambabatas, maari anya na ipantay ito sa maitatalang inflation rate. Ito ay upang makagkaroon ng dagdag na panggastos ang mga pamilya sa kabila ng mataas na presyo ng bilihin. Para sa buwan ng Hulyo, naitala ang annual inflation rate ng bansa sa 6.4% ayon sa Philippine Statistics Authority. Sa ilalim ng 2022
national budget, naglaan ng 99.1 billion para sa pagbibigay ng 4-piece grants. Samantala, pangungunahan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang change of command ceremony ng AFP Chief of Staff mamayang alas 2 ng hapon. Mag-assume na mamaya bilang Chief of Staff si Southern Luzon Command Commander Lieutenant General Bartolome Bacaro kapalit ni General Andres Centino. Si Bacaro ay Medal of Valor awardee at miyembro ng PMA Class 1988 na mista din ni General Centino. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, suportado ng hukbo ang pagtatalaga kay General Bacaro bilang pinuno ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. Well, the Philippine Army always support the leadership. No, we welcome the designation of the new Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines at buong suporta po magbibigay ng Philippine Army sa pagkakataon nito para bukas. Yan po si Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, nanindigan naman po ang bagong talagang Philippine National Police Chief na hindi sagot sa kampanya laban pa rin sa iligal na droga itong pagpatay sa mga drug suspects. Sinabi po ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurina sa kanyang panunungkulan ay mangingibabaw pa rin itong proteksyon ng human life sa kampanya ng pamahalaan laban dito sa iligal na droga. Dapat ay meron pa rin umanong komprehensibong pag-aaral sa root cause o yung pinagmulan ng problema sa iligal na droga sa bansa. Nanindigan itong habang isinasagawa ng mga pulis ang kanilang mandato at trabaho ay titiyakin nilang kung maaari ay walang mamamatay dahil hindi raw ito ang solusyon sa iligal na droga dito sa bansa. Anya, hindi raw dapat makontento ang pamahalaan sa pagkakasabat ng maraming kilo ng droga, kundi dapat ay alamin itong ugat kung bakit maraming nalululong at nasasangkot sa iligal na droga. Samantala po, sa mga sandaling ito, alamin na natin yung sitwasyon dito pa rin naman sa burol or yung lugar kung saan ilalagak yung abo, itong urn ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Nasa linya si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Gerald, Bombo Jane, eto nga at patuloy yung humahabol yung ating mga kababayan simula pa kanina alas 7 ng umaga hanggang mamayang alas 4 ng hapon. Yung eto na yung huling araw ng public viewing para kay ating Pangulong Fidel Valdez Ramos. At kanina ay ilan natin mga kabayan ay talagang nagbakasakali pa na masilayan sa huling sandali pagamat kumbaga nakalagay na lamang sa urn yung abo ni dating Pangulong FBR Bombo Gerald. At kagabi ay talagang marami pa yung ating mga opisyal ng pamahalaan ang humabol, lalo na yung ilan pang mga dating mga cross-in aid ni dating Pangulong FBR. At ito yung abangan ng ating mga kabayan ng mga schedule ngayong huling araw ng pagkakalagak o yung burol ni FBR sa bahagi ng dito sa Heritage Park sa Taguig City, Bombo Gerald. At yun nga, alas 7 hanggang alas 4 ng hapon ay yung public viewing. At alas 5 ng hapon naman yung prayer service o yung misa. Bagamat itong si FBR ay kilala naman bilang protestante. Kaya religious service yung gaganapin. 6:30 hanggang 8 p.m. ito yung prepared tributes ng mga dating opisyal, mga nakasama ni FBR sa trabaho. At alas 10 yan ng gabi matatapos yung magiging public viewing. At bukas, ito yung abangan natin dahil ito na yung igagawad ng ating pamahalaan, yung tinatawag na state funeral, ang paglilibing kay dating Pangulong FBR sa libingan ng mga bayani dito pa rin sa bahagi ng Taguig City, Bombo Gerald. At aasahan, mas magiging mahigpit, lalo na sa libingan ng mga bayani dahil ang isa sa mga primary o pinakaunang requirement bago makapunta, makasama sa naturang state funeral ay dapat merong ipapakita na printed
negative result. Negative result ng RT-PCR test. Hindi lamang antigen, talagang RT-PCR yung kailangan. Ito yung gold standard, Bombo Gerald. Bombo Raymond, may timeline ba kung ilang minuto or ilang oras mula sa Heritage papunta dyan sa libingan ng mga bayani, Bombo Raymond, itong isasagawang libing? At anong oras mag-start, Bombo Raymond? Well, alas 10 ay dapat nandun na sa libingan ng mga bayani yung urn o yung labi ni FBR, Bombo Gerald. So ang tansya natin ay more or less bago alas 12 ng katanghalian o kaya baka i-eksakto, usually ganyan na 12 noon o kaya ay 3 p.m. yung mga ibinibigay, yung mga ganyan mga paglilibing sa libingan ng mga bayani. So most likely ay pagkatapos ng religious services sa Heritage Park ay aalis na yan mga alas 9 ng umaga dahil ang target ay iikot kasi ito, Bombo Gerald. Bagamat yung libingan ng mga bayani ay nasa kabilang bakod lamang, nasa kabilang pader, ang pagitan lamang sa libingan ng mga bayani. So ang tansya, more or less, ay mga 30 minutes yung funeral march o yung funeral parade, Bombo Gerald. So by 10 a.m. o kaya mga 10:30 ay nandun na sa libingan ng mga bayani, doon sa designated area. Kahanay na yan itong mga libingan ng mga dating presidente, gaya ni Pangulong Marcos Sr., yun yung mga kahanan niya, Bombo Gerald. So approximately ay yun nga, before or on 12 noon ay maiburol na, mailagak na sa huling hantungan si FBR, Bombo Gerald. Oo, kasi yung maka-rehearsal, Bombo Raymond, yung pagmarcha, hindi yung normal na marcha. Bombo Raymond, medyo mabagal yung ibibigay na marcha dito sa libing ng dating Pangulo, Bombo Raymond. Gaya makita natin sa ating Bombo Gerald, yung practice ng mga tinatawag na mga Paul Barrels, yung miyembro ng Philippine Army Contingent. Ay ito, yung paa nila, pag ganun talaga yan. Ganyan-ganyan. Yung paa nila, talagang hindi yung dali ng march lang ng ganun. Talagang yung pataas talaga yan, yung gagawin nila. So kung snappy military march, so mabagal kumpara doon sa regular na paglalakad o kaya ang marcha, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond, abangan natin na bukas at dito sa mga siguro nanonood at nakikinig ngayon ay bihira itong pagkakataon na may ililibing dyan sa libingan ng mga bayani na bibigyan ng state funeral, Bombo Raymond. That's right. Actually, kung sakali, Bombo Gerald, na eto, bukas magka-cover tayo, kung negative kailangan negative tayo sa RT-PCR, ito na yung magiging ikalawa ko pa lamang na magiging pag-cover sa ililibing sa libingan ng mga bayani. Ang una ko na cover ay itong si Heidi Yurak na dating PCGG commissioner at doon din sa libingan ng mga bayani. 2005 pa yan, Bombo Gerald. So ito na yung magiging pangalawa ko na pag-cover ng ililibing sa libingan ng mga bayani at kauna-unahan na presidente sa libingan ng mga bayani kasi si Pangulong Cory, dating Pangulong Pinoy ay doon naman sila sa Manila Memorial Park sa Parañaque, Bombo Gerald. At least ito yung first time na Facebook Live matutunghayan ng ating mga avid listeners at viewers, Bombo Raymond. That's right. So ang panabik kasi abang-abang, Bombo Gerald, yung mga tradisyon, mga ceremonials na hindi natutunghayan sa ordinaryo na paglilibing. Makita natin yung mga military rights, yung pagbuburol, lalo na yung mga taps, yung pag-fold ng watawat ng Pilipinas at yung kumbaga demetro o kaya ay de oras na galawan sa pagbuburol, Bombo Gerald, paglilibing. Okay, maraming salamat sa mga patikim na yan, Bombo Raymond. Bukas ay abangan ng ating mga listeners sapagkat may coverage dito ang Bombo Radio at ihatid natin yung mga latest na kaganapan na dyan sa libingan ng mga bayani. Maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ang pagturo ng law ni First Lady Attorney Liza Araneta Marcos University sa Iloilo City, binatikos ng National Union of People's Lawyer. May pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo.
Binatikos ng National Union of People's Lawyers o NUPL ang pagtanggap ng West Visayas State University o WVSU sa La Paz, Iloilo City kay First Lady Attorney Liza Catcho Araneta Marcos na magturo sa College of Law. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Attorney Jobert Pahilga, founding member ng NUPL, sinabi nito na ang pagturo ng First Lady sa asignatura na Criminal Law ay paglapastangan umano sa mga biktima ng martial law kung saan ang pamilya ng kanyang mister na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay iniugnay sa mga human rights abuses. Ayon kay Pahilga, hindi maikakaila na qualified sa pagturo ang unang ginang, ngunit dapat rin anyan na magkaroon sa at ang Universidad ng Delikadesa. Anya, sa halip na maging mabuti ang imahe ng College of Law sa West Visayas State University, malalagay pa ito sa kontrobersiya kung saan maging ang student regent at mga law students ay bumabatikos rin sa pagiging law professor sa Criminal Law 1 ng unang ginang. Imagine how much cost and security will it entail sa West Visayas State University, which perhaps will be spending money and security for her safety and security while teaching law. Second is moral ascendancy. Criminal law is a subject that should be taught by persons who are not only qualified to do so, but yung may mga act na hindi magbo-border into criminal act. Si Attorney Jobert Pahilga. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Naipasa sa US Senate ang $750 billion healthcare, tax and climate bill. Ito ay isang makabuluhang tagumpay para kay US President Joe Biden at ng kanyang partido. Ang final party line vote ay nasa 51-50 at si Vice President Kamala Harris ang sumira sa tie. Ang nasabing package ay produkto ng maingat na negosasyon at huling pagpasa nito ay nagbibigay sa mga Democrats ng pagkakataon na magkamit ang mga pangunahing layunin ng patakaran bago ang paparating na midterm elections. Dapat aprubahan ng Democrat-controlled House na inaasang gagawa ng batas sa August 12 ang panukalang batas bago ito mapirmahan ni Biden bilang batas. Ang malawakang panukalang batas na pinangalanang Inflation Reduction Act ay kumakatawan sa pinakamalaking pamumuhunan sa klima sa kasaysayan ng Amerika at gagawa ito ng malaking pagbabago sa patakaran sa kalusugan sa pamamagitan ng pagbibigay sa Medicare ng kapangyarihan sa unang pagkakataon na makipag-ayos sa mga presyo ng ilang particular na inireresitang gamot at pagpapalawig pa ng expiry ng health care subsidy sa loob ng 3 taon. Ang batas ay magbabawas din ito sa deficit at mababayaran sa pamamagitan ng mga bagong buwis, kabilang ang 15% na minimum na buwis sa malalaking korporasyon at 1% naman na buwis sa mga stock buyback at palakasin pa ang kakayahan ng Internal Revenue Service na mangolekta. Ito rin ay magtataas ng higit sa $700 billion sa kita ng pamalaan sa loob ng 10 taon at gagastos ng higit sa $430 billion upang bawasan ang mga carbon emission at palawigin pa ang mga subsidy para sa health insurance sa ilalim yan ng Affordable Care Act. Bombo Sports News. Umalmaraw itong 3-division world champion Terence Crawford sa mga lumabas na report na hindi umano siya itong kinikilalang nangungunang pound-for-pound boxer sa buong mundo. Kabilang sa lumutang para sa ilang mga experts po na ang number 1 daw ay ang Japanese superstar na si Naoya Inoue na huling pinabagsak itong Pinoy boxing star na si Nonito Donaire at habang pumapangalawa naman ang popular po na Mexican superstar na si Canelo Alvarez. Pero kinontra ito ng American undefeated champion na si Crawford. Iginit ni Crawford, bagamat mga pambihira ang mga naging laban nina Inoue at Alvarez, para sa kanya po, siya raw ang numero 1 sa listahan ng pound for pound king. Anya kahit parawa tanungin na ang mga tunay na die-hard fan ng boxing ay sasabihin daw nila na si Terence Crawford ang number 1. Kung maalala, huling na kalaban ni Crawford si Sean Porter na siya namang tanging nakapagtala ng technical knockout win
Samantala sa ngayon ay naayos na raw itong posibleng super fight kay three-time welterweight champion Errol Spence na kapag nangyari daw ay maitatalak ang kasaysayan. At ang sports news ay inihatid po sa inyo ng Cherryfer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Ilang kumpanya ng langis nag-anunsyo na po ng tapyas ng kanilang produktong petrolyo bukas. Si Pangulong Marcos asahang dadalo at magtatalumpati sa UN General Assembly ayon yan kay Ambassador Romualdez. Si Pangulong Marcos naman nanawagan sa pulisya na tumulong at makipagkaisa sa muling pagbangon at pag-unlad ng bansa kasabay ng pagdalo nito sa ika-121 Police Service Anniversary sa Campo Crame. 15 probinsya naman sa Luzon nakapagtala ng very high COVID-19 positivity rate. House Minority Leader Marcelino Libanan hiniling na taasan itong cash aid para sa mga mahihirap na pamilya ang tinatawag na 4Ps. Ang pagturo naman ng law ni First Lady Attorney Liza Araneta, Marcos University sa Iloilo City, binatikos yan ng National Union of People's Lawyers. At sa ating international news, ang Amerika hindi mag-overreact sa patuloy na pananalakay ng China sa Taiwan Strait. At sa ating pong sports balita, itong 3-division world champion na si Terence Crawford, iginit na siya ang #1 na pound for pound king sa mundo po ng boxing at hindi sina Japanese star na Oya Inoue at Canelo Alvarez ng Mexico. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Atak na sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga kabombo naton sa liwat, panayon na kita ang nagabaton sa inyong cinema entries para sa week number 2 sa Enhanced Suwerte sa Palengke. Promo 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Bale-baleng pa-premyo na may kasyasiyahan pa. 6.5 million pesos sa kasyasiyahan ay kapanagtaga-premyo nationwide. Sa mga kabombo naton na inyo naman sininang pamatundaan, no? Nga ang mga promo sa Bombo Radio wala iya sang hukus-pukus. Ang mga premyo ginahatag sa winner, kag ang mga winner matutuod sini nga tagga pala sa kopa sa mga promo sa Bombo Radio. Subong adlaw Agosto 8 Lunes kita sa aton sini nga mga kabombo no kani hambal nila kuno gusto pizza de peligro kuno. Pero bisan pizza de peligro, padayon iya ang pagpanagtag sang kasyasiyahan kag balde-baldeng papremyo sang Bombo Radio kag Star FM. Oh, grabe ang kalipay karon sa mga kabombo naton kay hamakon nimo sa kabudlay sumong magpangita sang kwarta. Para iyang pangtusto sa pang-adlaw-adlaw. No, sa aton sini nga mga kabombo pinagi sa pagpasakop sa sa promo sa Bombo Radio na hatagan sa nga kigo sini nga solusyon. Ang aton sini nga mga kabombo nga mga tagpalasakop sa Enhanced Suwerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Sa studio drone naton nagabaton sang 3,000 pesos kag 1,000 pesos ka valor sa gift pack. Ang third prize winner naton nga si Peter John Sumbilon, residente sa Lopez Haina, La Paz. Amo na siya sumongo. Makita ninyo sa aton sini nga Facebook Live kagaina na sa ginpatigayon sini nga awarding ceremony. Ginauyatan niya ang orokan nga balde. Pagkatapos ang 3,000 pesos ara sa iya sini nga nawala nga kamoto. Sa aton sini nga mga kabombo, si Eman Jan Sampani naman ang residente sa barangay Sook Carevalo, no? Nagdaog sang 4,000 pesos plus 1,000 pesos ka valor sang gift pack. Kag ang aton sini nga first prize winner. Sa aton sini nga mga kabombo, mas ginpili niya pa nga unahon anay nga kwaon ang iya sini nga premyo diri sa Bombo Radio sa programa dito sa eskwelahan siya sini Mac Matano kay ti pang pang dugang iya sa para sa mga kinanglanon sa mga kabataan niya sa ila sini iya nga pag eskwela. Tiyamakon mo na nga kasyasiyahan
no, ang nahatag sang Bombo Radio kag Star FM kag sa subong man sa aton sini nga mga sponsor products Si Eva Iramis, residente sa Barangay Santa Rita Uton, Iloilo. Sa aton siniya nga mga kabumbo, tagdaog sang 5,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Isa-isa kagaina iya kapanid sang tag-isa kalibo ka pesos ang pag-isip sang aton siniya nga mga winners sa studio draw. Lakip na diri nga ginhatag man kagaina ang tawag sigire ang premyo sa aton sini nga online activation. Sa aton sini nga mga tag palamati way gid nag paulihi Naway gid nag paulihi sanday ang Michelle Store, no? Nga ginapanagihan ni Edwin Antalan sang De Leon Mandurriao. Tapos JS Store and School Supplies ni Cheryl Fariña sa Tansa Esperanza. Kag ang aton sini nga first prize winner amo ang Shrek Store. Hindi ka mo magkakulba kay wala da si Shrek. Shrek lang ang alan sa ila sini ang tiyangge. Nagdaag baton sa 3,000 pesos plus 1,000 worth sang gift pack. Ang mga consolation prizes winner naton gali sa aton sini mga kabumbo, 2,000 man lang itong imbato nila. Tiningki mo, kita lakat kami subong dalan kung makasandan ka 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Kung gusto mo, ikaw naman ang i-feature sang Bombo Radio Iloilo nga nagapahayag sa imo sini nga testimonya, waswasin na napaghimo sa imo sini mga entries. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo kay sa enhanced suwerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM, sa aton sini mga kabombo, may 3 kita kapamaagi agod nga magdaog sang kasyasiyahan. Ang una naton niya nga pamaagi amo ang studio draw. Studio draw. Ikadua na ito nga pamagi amo ang online activation. Kagang ikatatlo sini nga pamagi agod nga makadaog sa nga kasyasiyahan. Kag balde-baldeng papremyo na sa aton sini nga mga kabumbo. Lakip sila diri pang dugang-dugang pang pangindahan aton sini nga palengke on ground event. Sang Sabado araw sa aton sini mga kabumbo, 6 ka mga winners. No, ang nalawagan pagkatapos ang draw, hatag na yun ang 500 pesos nga kaso, kaga 500 pesos nga worth sang gift pack na sulod. So, Rokan Gabalde, why labot sila may mga cash prizes pagin sa aton siniya nga mga parlor games. Sa aton sini nga mga kabumboti, kita nyo na lunsay ang tawag si gani, lunsay ngirit lang makita ninyo. Sa ila siniya nga mga nawong, may ara pa sang t-shirt ang San Miguel Pilpilsen. Paborito ko pa nga color, abi Bombo Crisilugo. Color gray, kag color white. Sus Maria kagusi po, katahom-tahom namin pa sang tila. Damol pero prisko. Di sa mga tagalapas na, ararararo, pagkita sila blanan. Kita nyo na, sinuksok na yun nila. Why na nila na ginumahubas na makapuli sila? Ang mga t-shirt nga ginadagaan nila sa palengke draw. Sa mga kabumbo naton sa may distrito iya sa Lapas, preparar na kamuda kay Pizza 13, Agosto 13 sa Badoy ng adlaw. Dira ang aton siniya nga palengke draw. Sinuwayhan ang maswerte sini anong nga tagdaog sa tag 500 pesos nga cash plus 500 pesos nga balor sa nga gift pack. Kag mga daog sa aton sini nga video kit challenge. Kag iban pa nga mga parlor games, balantayan man ina. 39 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 12. Ano wala mong botsa mga proof of purchase ang amon sininga tipunon para kapasakop kami sa enhanced suwerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Bantayin mo lang kay pagbalik ta sa aton sini pa rin nga pagpangalagad. I-plastar nato ina sa inyo para nga makaumpisa na muna waswas mo sa inyo sin mga entries. Kay ang may madamong sini nga entry nga ihulog, dako man ang tsansa niya nga magdaog. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa istoryahan naton ang football field sa Plaza Lapas. Plano sa city government nga i-revive. Kag pila na ka mga plaza ginpakita man diri sa city government nga matahom na o matamat lang sa aton sini mga kabumbo. Lakip na diri karon ang illegal nga droga
kumpirmado nga do amat-amat naman nga nagabalik illegal drug proliferation diri sa syudad sa Iloilo. Anong mando sa aton sini nga alkalde? Iban pa nga mga balita sa aton sini panay nga pagpangalagad balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumangon. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga
tapos lanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system sa diin nagapataas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta. Minuto sa nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby no sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ang aton sining alkalde may standing order sa aton sining mga kabombo sa aton sining Iloilo City Police Office. Kay mismo ang alkalde nagakonfirmar man sa aton sining mga tagpalamati nga daw kasubo nga matamat na nga nagabalik dire ang illegal drugs sa syudad sang Iloilo. Ay standby kag pila pa ka mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagpangalagad ang aton sining karon nga patpaton diri sa pagpalayag sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo.
Standby sa aton sini nga mga tagpalamati, no? Tri sa aton sini nga mga kabombo. I-check naton ini karon with our mayor. Diri man sa aton sini nga panglagad sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Ang improvement man sa aton sini nga mga plaza, aton man sini nga i-konsulta sa aton sini nga alkalde. Ara na karon sa aton sini nga linya si Mayor Jerry Treñas. Mayor, good afternoon. Si Bombo Chami ni live ikaw sa bombohanay sa udto, sir. May nga po gid pumutram kag sa aton tanang viewers kag tagpalamati may nga hapon gid sa tanan. Makita sa aton sini karon nga mga kabombo at the same time sa aton sini mga Facebook followers man sa nga Iloilo City government. Katahom na mayor ang mga plaza naton sa Sinima Tinion, although nga hindi pa min gin inibugos nga natapos gid iya, pero just like dito sa may Arevalo gin pakita na ang katahom sa nga plaza naton na Mayor Treñas. Manami na mga plaza ta gina paubra na subong upod sa kay Senator Drilon nga nagasto siya sa Molo, sa Haro Belfry kag sa Lopez Aina Shrine, no? Ang plaza sang Haro, ang syudad man naggasto sa iban nga mga improvements dira. Gamat-amat na subong mga plaza ta. Ang lapas, sige man da paubra sang aton nga retention pond. Ang koi pond gangin paubra sang aton nga partner nga PEDSI kag Global Business Power. Ang aton nga Mandurriao ginaubra ang mga drainage. Ang Plaza Libertad balalikan na lang para sa mga benches, sa mga tanom, kag sa portion pa sa likod, no. Sige-sige ni ang paubra sa mga plaza para nga ang aton pumuluyo may kadtuan man kay Iloilo City is very unique that all our districts have their own plazas. Isa pa gid sa mga notisyara naton na Mayor Treñas, sir, gin-open na ni naton og pangkakasta to mga kudal? Why na tanan kudal except sa La Paz kay may mga koi pond kita, may butterfly garden. Dira siguro we will continue to have fences dira nga plaza. Pero aside from sa aton La Paz, ang tanan wa ay naging sang kudal, no, because i-abrihan na nato ang tanan nga plaza para sa tanan. Kag as per information nga amon sini na baton, may plano man ang city government nga i-revive ang football field dira sa may Plaza La Paz sa Mayor Treñas? Ipakayot ang football field together with our partner PEDSI. Mabutang sila sa mga suga para nga pwede ka football kung gabi, pakayuhon ang grandstand para nga mas madamo ma-accommodate. Kag ang La Paz may tada nga community center, no, para nga ang aton nga mga barangay kapitanes sa La Paz, ang SK, ang library ara na tanan sa community center. All right. Another thing, Mayor, you made mention nga nagbalik tama-tamat ang illegal drugs proliferation diri sa syudad sa Iloilo. Anong imo mando sa aton kapulisan? Ang akon nga marching order sa kapulisan nga siguruhon gid nga hindi ni kabalik, no, and may ara kita task force sa Bakhaw. Okay. Lang gid do dula si Mayor, pero anyway balik-balikan naton dahil lang gid standby no sa aton sini mga kabombo. May task force sa Bakhaw na mention ni Mayor before nga mag-fluctuate ang iya sini nga signal sa aton sini nga mga kabombo. Anyway balik-balikan naton ang aton sini nga alkalde diri man sa aton sini nga pagpangalagad, no? Diri man sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. No, kay ang illegal drugs isa man ini sa aton sini karon iya nga mga concern diri sa syudad sa nga Iloilo nga daan maayo na karon ang percentage naton mo in terms sa mga kabarangayan
nga ginpangdeklarar as drug-free barangay. Nakalampuwas na kita sa 80%. Tikanugon lang karon sang effort. Agin tingob man siniya nga effort sang local government unit, sang mga barangay official, kag sa aton sino mga kapulisan kag drug enforcement agency man kung mabutang lang ni karon sa wala, balikan ta ang aton siniya nga alkalde. You made mention, Mayor, regarding sa Task Force Bacau. May ara kita Task Force Bacau. May pila ka pulis kay station gidira sa Bacau. May ara man kita Task Force Esperanza. Pila man ka katapos ang kapulisan naton nga station naton dira sa Esperanza. And they will remain there for as long as may mga reports kita na padayon ang sulod sa mga unidentified ng mga tao, because we do not want what happened before to Esperanza and Bacau to happen again. Kay I made mention a while ago gani, Mayor, kanugol na ni karong mataas ng percentage naton sa mga drug-free barangay diri sa syudad sa Iloilo kung magbalik naman ini sila. Yes, and mayo kay ang kapulisan naton under Colonel Batiles, halin pa sang tapos gid sang eleksyon, sige meeting namon para maistoryahan namon. All right. Another thing, Mayor Jerry Treñas, kay tinudo nagadamo naging karon ang nagapalabot man sa ila sini nga pagdayaw kag suporta pila sa mga matag-as man nga opisyal naton regarding sa lihok sang city government in terms of public-private partnership sa redevelopment sang central kag supermarket. Lakip na diri nga nagpalabot sang pagsuporta kag pagdayaw si House Speaker Martin Romualdez and former Senator Franklin Drilon, Mayor Treñas. Yes, nalipay gid ako kaya ini ang ginatulod gid sang aton presidente subong nga ang mga LGUs will enter into PPP arrangement on several projects nga ara sa aton sa LGU, no? Kag subong nga aga gani may ara naman nga nag-submit sa aton sang PPP proposal para sa waste to energy ang Metro Pacific Water, no? And ipasa pa naton sa PPP committee naton sa secretariat, ginapaidalom sa aton nga CPDO kay Butch Peñalosa para matun-an nila. Parte naman sa ano niya, Mayor? Waste to energy, no? Waste to ang energy. basura naton dira sa Kalahunan, kag ang basura naton adlaw-adlaw i-convert nila sa energy pasulod dira sa PEDC. All right. Sige, with this information, Mayor Treñas, madamo inga salamat. Mayong hapon sa imo, sir. God bless. Thank you, Gid. Kag may hapon, Gid, sa tanan. Deriwavit si Mayor Jerry Treñas. Di karon ang aton sini nga mga plaza bukas na listaran kay way na sang kudal. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Ever since bukas manistaran galing kiti ginbutangan to sang kudal. Sadto para nga mahalungan man hindi magkalaguba dira ang ginapang butang sa sulod iya sang plaza nato nagod nga mangin matahom kag malimpyo. But sa karon sini matinion lain naman iya nga sahi isang sistema ini kay bukas sa ini tanan pangbutangan sini sa mga benches, no? Para iyang mga pumuluyo kuno sa syudad sa Iloilo may padulungan kag may hangaw-hangawan. Ang sarado lang or may kuda lang amo ang Lapas Plaza kay ti may koy pan kita dira kag may butterfly garden kag ginaplano karon iyang i-revive ang football field dira sa Lapas Plaza. Kay ti katulad sa iban sini nga mga kabanawanan ang mga taga Lapas hindi lamang kay taga distrito sa Lapas. Sa matter of fact sa aton sini nga mga kabumbo madamo man rin sa mahiligon sa aton iya sa kun football or soccer lang aton sini nga pagaistoryahan. Madamo man din sa aton sa nga mahiligon sa mo sina iyang sport. Ugaling kiti kung kaysa medyo hindi kin matagan sa nagakigo sini ang pagtamod bangod man sa kakulang sang tawag sigari kakulang sang pasilidades naton diri sa syudad sang Iloilo.
ang may football pitch dire ang standard sa akon sini nga pagkabalo ara dira sa may Central Philippine University. Ang University of San Agustin mi ara man ang UP hindi lagi ko kasiguro, correct me if I'm wrong, but damo sang mga mahiligon man iya sa paghampang sang football sa UP ang West Visayas State University. Kagi man ta sa una hampang pro football Bombo Chris G. Sa din pagid diri sa may Plaza La Paz. Sa aton sini mga kabumbo ti kinahanglan taman nga hatagan sa nagakigo sini nga igtulupangod ang mga football enthusiasts naton. Sa basketball ti damo man din mga basketball player nga mga bakod sa syudad sa Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo, lakip na dire ang mando karon sa aton sini ang alkalde nga tutukan gini ang illegal drug proliferation, samtang naga-umpisa pa lang sila pang atap naon na dayon para hindi na iya mangin problema pa in the long run ining posible nga pagpanumbalik karon sang illegal drug proliferation sa may distrito iya sang Mandurriao, particularmente sa barangay Bacau. Kaya kung maglantaw ka, Task Force Bacau, Task Force Esperanza, amo ining mga barangay nga kung sa din, hindi man lipod sa ibalusang kadamaan, diri niya naghalin atong mga dalagko man nga mga personalidade, nga mga ginakilala nga mga lords. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung kilalahon gin mga ako nga Lord Bumbo Chris J, alam mo kung ano nga sahi isang Lord ang gusto ko. Gusto ko Lord of the Rings. Lord of the Rings na kuya. Bahala ko na mga Lord na inyo. Anyway, 2 minutos na nakaligad sa takna sining launa, trisaton sining pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sukunan ta na karon diri kita nay banwaw kay damo sa nagpalabot sang concern sa aton. Inamay kantanan sa House Bill nga ginaproponer karon ni former House Speaker Lord Alan Velasco nga kung sa diin nagakadapat nga ang isa katag-iya sang motorsiklo ang magpamiyembro gid sa isa ka motorcycle club or motorcycle riders club or association accredited by the Land Transportation Office. Kung hindi ikaw mga kabombo makapa-miyembro, hindi ma-renew ang imo siniya nga registration kag lakip na degree o driver's license approval or renewal. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Kag kung naga-drive man ikaw kuno kag parahan ka kag tsekyaron, posible nga magamulta ikaw sang 1 or 10,000 pesos. Sa aton sini nga mga tagpalamati, any person who owns or drives a motorcycle without securing the required motorcycle safety and road courtesy training certificate and motorcycle riders club membership certificate, ti multa ka 10,000 pesos. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, amo ni kasakit ang ginaduso karon iya nga layi ni former House Speaker Lord Alan Velasco. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Anyways, mangin kaupod naton diri karon isa man sa mga kilala sini iya sa patag sang motorsiklo, former national president sa Field Bikers sa Musray, pioneer member sa Red Rider Santa Barbara, HPG trained rider, accredited sa LTO Central Office Instructor para sa CDE kung Comprehensive Driver's Education, kag national member sa MCPF Motorcycle Philippines Federation, si Mr. Felix Serisola. Sir Felix, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Makita ka sa Facebook Live sa Bombo Radio Iloilo via Zoom. Kag mabatian ka man sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Welcome sa Bombo Anay sa Udto, sir. Bombo Cham pa yung Udto, kag may Udto sa tanan. Alright, tabilang isa ka motorcycle
enthusiast. Sir Felix, ano ang imo siniyang mahambal tuhoy sa sining proposed bill ni former House Speaker Alan Velasco nga nagakadapat ang isa kuno iya ka persona nga nagapanag-iya sa motor may ara gid sang membership sa isa ka motorcycle riders club kag ining motorcycle riders club dapat accredited man sa LTO, Sir Felix? Bumutsamp, actually naka-istorya kami ni last week pa siguro. So kung i-apply naton ini sa tanan nga riders, daw damo gid siguro ang apektado. Maluwas abi sa mga established na nga mga motorcycle club diri sa bilog nga Pilipinas. Pero okay man ita ni maayo ni nga programa kay for safety man nimo sang aton nga gobyerno. Pero tanawon man na other side, let's say abi sa mga individual rider, nagamotor nga naganegosyo, nagamotor nga nagaobra, so do mabudlay ni nga klase ka house bill siguro kung matuman. Umutsam? Alright. Paano ni mo, Sir Felix, nahambal nga mabudlay para sa mga individual owner sang mga motorsiklo? Since nga isaman ako, abi in fairness man, isaman ako ka accredited LTO instructor, purposely para sa CDA. So sa CDA ni, dapat before ka mag-renew sa lisensya mo, ma-attend ka gid sang one-day seminar. So pero kung balik natin sa individual, so kung tanawon ta, sample lang, may isa ka empleyado, nagamotor, adlaw-adlaw ginagamit yung motor. So daw ay na siguro tsimpo nga magmembro sa isa ka riders club. Kaya niya sinang focus is pangabuyan niya. Unlike sa iba man sa aton nga happiness, passion nato ng rides. Join kita sa grupo. Pero actually, ibalik na doon sa House Bill. Ang purpose ni Congressman Velasco, maayo man tani for safety sa motorcycle safety program. O galing, kung i-apply nato ni sa kabilugan ng riders, so damo gid sini apektado, kag damo gid sini daw hindi siguro kasalang mamimembro sang isa ka club. Okay. Nagadepende sa akon sini nga pag-insindi abi, Sir Felix, nagadepende man ini sa isa iya ka motorcycle riders club kung may mga fees or whatsoever dira ang ila sini iya karon nga mga patakaran. But usually kay ikaw, isa man ikaw sa mga nanging presidente sang Phil Bikers Association diri sa Pungsod Pilipinas, anong mga requirements abi para iya nga makapasakop ako sa isa ka club or association sa mga motorista, Sir Felix? Ang common ang requirements is number 1, driver's license, updated, ORCR, sang aton nga motorcycle. And then there are clubs nga ga-require sila sang monthly dues, may gana-require sila nga membership fee. So usually amo na ang common nga nagatabo sa aton nga mga ride nga motorcycle club. So sa mismo sa club, yung tanaw na ton subong ang mga legitimate nga club, ang screening sang driver's license kag ORCR ara na sa ila. Kulang na lang nga sila ibanda sa training kag seminar. Okay. So, kung lang taon na ton, why mangidya kontra tsimpo sa pagpamiyembro abi sa particular nga drivers club or motorcycle drivers club. Ang problema lang na naton, ang iban sini wala sang tsimpo man sa nasiling mo na to gani katulad sa isa abi ka empleyado kag subong pa yang mga panyimpo nga daan, Sir Felix, daw nangin number 1 means of transportation na ning aton sini nga mga single nga motorsiklo kiti kung traffic pwede ikaw makalusot-lusot at the same time hindi magid problemado in terms of parking space. Now kadamo sa mga bintaha sa mga nagamotor, so iban sini sa mga kauturan naton ginagrab ining mga kasubong sining oportunidad. But ang isa pagid sa mga problema naman naton nga kung lantaon naton nga ginapasiguro diri ang driver safety, ang pag-agigid sa insakto kung tani man nga proseso sa pag-angkon sang kay gayunan nga makamaneho sa motorsiklo, Sir Felix? Yes, actually amo niyang sitwasyon gawuri kita sa mga other motorcycle riders.
amo na nga subong nga daan. Say sa Motorcycle Federation sa MCPF, nag-set kita mo sa LTO to be accredited. Siyempre may mga 2 days, 4 days seminars just to accredit nga maging instructor kami. Ang focus namon dira, kung magkanda kita ka CDE for free, kay may ara nga CDE man sa LTO pero hindi nila na makater ang iban to make it sure nga madasig, ara sila sa driving school. So more or less siguro 2 to 3, I don't know, 2 to 3,000 ang baydan. So sa amon nga side, naluoy kami sa mga other fellow riders namon nga mag-renew sang lisensya, makuha gananay sang CDE. So kami, gin-post ginamon amon nga club nga maging accredited sa LTO to make it sure nga makabulig kami conduct CDE sa other riders nga free. Amo na amon subong. Okay. Ang iban sini nga mga kopdana nimo siguro Sir Felix nakapalabot naman sa ila sini nga mga paglantaw or opinion tuhoy sa sining House Bill number 32. May mga nabato na bala ikaw nga doon nga bang Sir Felix do medyo mapropinot gid ang among sini nga sistema kung lantaw naton. Bisan sa Manila naga-communicate kami. May isa ganito nga comments nga daw gina-deprive ang rights kang isa ka maging gusto nga maging makakuha sa motor kay masulod ka gid sa isa ka club nga accredited. So a purpose din niya, may purpose man na ang kada isa sa ato nagkuha sa motor mo. May ara nga sulod sa club, may ara nga gusto niya mag-tour lang. Pero may ara man niya nga gusto magsakay sa motor nga purposely para gid sa kabuhian nila sa negosyo. Okay. Anong bintaha kung may ara ikaw sang motorcycle club abi na bilong ikaw sa isa ka club or isa ka association? Anong mga bintaha dira, Sir Felix? Kadamo man kay kada club daw lain-lain man ang ilang lain-lain man ang mission vision. So may ara nga club nga more or less community service, gabuli kita mo na may mga charity rides. May ara man nga clubs nga more on galibot sa Pilipinas. So mas masadya kung may ara ka nga club kay damo ko dan. Unlike sa amon, galibot man kami sa Pilipinas, naga-charity ride, kung mas nag-focus kami subong sa comprehensive driver's education. Kaya di rin na mo nakita nga daw mas makabuli kami di sa amoning aspeto. Kaya you know why Bumbucham, one time taga-antex nga ideya, nagkanda kami seminar sa CDE seminar sa Kalibo, sa Rojas, sa Iloilo, sa Pasig. Sa evaluation pa lang nga process, sa first hour ng evaluation, siyempre tagaan mo sila exam without any seminars pa. Imagine mo, Bumbucham, more or less, mga 50% yun sina hindi ka-intindi sa mga marking signs kag traffic signs. Imagine. So kaluluoy. Kag ang sabahin iya sang mga riders kidaan, lain man niya ang inyo sini nga mga hand signals mo. Di ba, Sir Felix? Kag ti kun in terms of safety driving sa motorcycle, nagakadapat nga mabalaan mo gid ini. Hindi lang niya basta-basta nga ginsugo mo na gani mga terminobla nila, Sir Felix. Ginsugo ka lang bakalanggaw, pagbalik mo kabalo ka na mag-drive motor. Sana. So dira kami ga-focus kay when we say ang gina-introduce ni Congressman Velasco nga motorcycle safety program, ari na nga daan for pila lang ni ka organization ang naga-conduct. But then later on siguro ma-expand man na mo kadamo man interesado nga mga riders club nga naga-communicate sa amon. Nga gusto man nila maging isa man part as road safety warriors ang panawag namon sina to educate riders, other riders. Okay. So may bintaha kag asa sa House Bill number 32, may bintaha kag may disbintaha man kamo nga nakita dire. And we do hope nga basi kon before ini nga manginlaye may mga amendments man dire nga igadugang, Sir Felix. Yes, actually ara sa Manila may ang grupo namon sa Manila may gina-prepare man sila nga i-contribute man with this regarding sa amon nga laye. But then kung tanawon mo ang iyang gina-introduce ni Congressman Velasco, ari na ni gina-practice na ni isang government. Ang problema lang hindi consistent. Sample lang, dapat
number one, dapat mamibro ka sa club. And then ang club mo i-accredit sa LTO, and then your club will conducting kang mga seminar sa imong mga membro. But kaya purposely for safety man eh. Pero actually kung lang taon mo, ara na sa LTO subong before ka mag-renew sa lisensya, yung seminar ka naman. So do hindi namin man kinahanglan nga ang club gid kay maagi ka manghapon sa LTO once na mag-renew ka sa lisensya. So do matag ko do duplication na lang ni siguro. Okay. Sige. Sir Felix, thank you so much for your time kag sa imo man sining mga insights gin-share diri karon sa aton sining nga pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo. Maayong hapon dira sa imo, Sir Felix. God bless. Okay, salamat. Okay, diri wabit si Sir Felix Ceresola sa aton sining karon iya nga mga kabombo. Now, kung lang tawon nimo ang House Bill number 32. Hambagan ni Sir Felix inya ti okay gid ini kay una bes ang concern ginalantaw diri sa bahin karon iya sang safety driving nga maintindihan sang tagsa ka motorcycle rider ang mga nagkalain-lain man sini iyang rules, laws and regulations sa pagmaneho sa motorsiklo. Kay ang pag-angkon kag ang pag-drive sa motorsiklo ang may lakip sini iya nga responsibilidad sa aton sini nga mga kabumbo. Sa tanan man siguro iya nga bagay, bisan sa four wheels, dapat mangin responsible driver kita. So anong kinanglan naton nga mangin responsible driver? Para nga mangin responsible driver, subong iya ang Land Transportation Office naga-require na gid sang mga theories, mga nagakigo iyang examination para nga mapasigurado nga pananglitan nga maghatag sila sang driver's license, may kasiguraduhan ang Land Transportation Office nga mangin or isa ka responsable ini nga driver. Kung ang ginadrive mo man, 4 ang guma, or 2 ang guma, or 3 ang guma. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Now, ang mga motorcycle club, sa aton sini nga mga kabombo nga nag-exister diri karon sa Pungsod, Pilipinas, katulad ng ilang abisa nga grupo ni Sir Felix Ceresola, suno sa iya, nagakandak sila sang nagkalain-lain sini iyang or nagakandak sila sang workshop sa nagkalain-lain sini nga lugar. Now, sa bahin karon iya sang safety driving abe, no? Or anong ginpayag ni Sir Felix wala kang ginang nga CDA or CDE, no? Driver's Education. Para nga matudloan ang tagsa iya ka mga driver sang motorsiklo sang nagakigo sini iya nga mga pagsulundan sa pagmaneho sang two-wheeled vehicle. Kay kalabanan siniya nga disgrasya nga naga kasalapuan naton ang naga-involve gid iya sa duha lang ang guma mo sa mga single nga motorsiklo. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Now, ining nasambitan nga House Bill number 32, ang Motorcycle Safety Riding Act, naga-exist na ini. Ara na ini nga daan iya sa aton sini iya nga layi nga dapat mag-undergo ikaw sa nagakigo sini nga safety course. No? Hindi ba lang paribag-usubong iya nga regulasyon sang LTO nga may ara ikaw sang theoretical, may nagakigo na dira nga kalawigon mo. Hours nga dapat makumplito mo na, may practical exam pa ikaw before ikaw nga panugutan nga makaangkon sa imo sini nga driver's license. So, sa bahin karon iya sang safety riding, no?
ara na dira sa aton sini makabumbo padayon tanan ang gina-practice o galing kay tiambal ganin ni Sir Felix wala lang sa gobyerno tamatagan sa nagakigo sini nga pagtamod. Tikon sa mga driving schools ka naman iya mag undergo sining driver's education, medyo mahal-mahal. Bintaha man ini karon iya para sa mga established sa Motorcycle Riders Club. Ngati ang ila sinibulig sa mga fellow riders nila, nagakandak sila sa mga seminars. Sa aton sini nga mga kabumbo. O galing iti ang mga seminar nila, nagalawig sa nga tag-4 kadlaw. Kati hindi mo man iya tanan-tanan mapaslak kag mapasulod paminsaron mo dira sa isa lang kadlaw mo. Budlay man sa aton sini nga mga kabumbo. Kaya bali Sir Felix, sinya ti sa iban, for example, kung empleyado ka, nagatrabaho ikaw 5 days a week. Tisi niya, ang libre mo gilang Sabado kag Domingo. Di may lang kung matuon na sa Sabado kag Domingo, kaya usually hikot mo na iya straight 4 kadlaw mo sa aton sini makabumbo ining mga driver's education. No? Sa aton sini matag palamati. But anyway, ang isa lang sa problema sinadri kay sandig iya sa House Bill number 32 ginahimo nga prerequisite for motorcycle registration and approval sa new driver's license kag renewal kon motorcycle owner ikaw ang pagsulod iya sa club or pagpamiyembro sa Motorcycle Rider Club. Tama na gani karikot sa pagkuha pa lang iya sang lisensya, although beneficial man sa isa iya ka driver, pero dugangan pagid ang palasaanon karon nga dapat may membership gid ikaw sa motor riders sa club or sa anuman nga asosasyon nga accredited sang Land Transportation Office para lamang iya nga makaangkon ka sa motorsiklo. Ti ko nang imo karon abi nga motorsiklo sa nasiling tanagani, gamiton mo lang iya abi para iya nga sa imo sini nga trabaho. Gamiton nyo as a service sa imo sini iya nga bata or imo sini iya nga asawa dira padulong sa ila sini iya nga trabaho or eskwelahan. Kinanglan mo gid iya nga pamiyembro sa Motorcycle Riders Club. Kitiyambal gani ni Congressman Velasco sinya ang motorcycle riding is fun and enjoyable, especially when you are riding with your buddies or a riding club. Di okay man ina, damo na subong sa aton sini nga mga riders nga tagsa ka simana, Sabado or Domingo, naga-ride sila. No? Pero ti ining mga tawo nga ni iya, mambal naton sa aton sini nga mga kabumbo, ang ila purpose iya sa pag-angkon sa ila sini nga mga motorsiklo, usually, para naging lamang iniya for relaxation or nangin hobby naging lamang ini nila. Para iya sa mga tawo nga gusto sang makales gawa kag makatipid-tipid from day-to-day activities, naga-resort sila sa pagbakal sang motor. As a matter of fact, di pa na iya bakal kay hulugan, hindi man nakas, kung tingin na hulugan, gani isang iban sini. Ti, pakumplayon mo gidya ang isa ka individual, kag kung hindi siya nabilong or hindi siya miyembro sa isa ka riders club nga accredited sang LTO, idingot mo ya sa iya ang kaygayunan o ang iya sini kinamatarong nga mag-angkon sa nga motorsiklo kay gamiton niya sa iya sini iya nga pang-adlaw-adlaw sini iya nga trabaho, pang-adlaw-adlaw ya sini iya nga mga aktibidades or bisan abi mag-negosyo sa aton sini nga mga kabumbo. May isa pa gini ka House Bill nga ginaduso si former Speaker Velasco mo, nga kon way kagrahe, hindi ka man pwede makaangkon ka sa lakyan. Tinaya do okay gawa na. Sa aton sini makabumbo kay man,
ang iban subong damo sila sa lakyan pero why sila grahe. Hindi nila ginaparking skilid dalan. Pero ang grupo ni Sir Felix may mga lihok ng kuno nga ginpalabot dito sa kay Speaker Velasco para nga i-consider man ang amo siniya nga bahin sang House Bill karon. Bantayan man diri kay himulsuan taman naton sini nga mga kabombo, mga individual owner bala or mga tag-iya sang motorsiklo nga ginagamit nila service pakantos trabaho, no? Ginagamit nila dulong sa opisina sa ila sini iyang asawa, ginagamit nila service sa ila sini mga kabataan. Sa aton sini matag palamati. Oras 26 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik ta, balik-balikan tatong mando sa aton siniyang alkaldeo ang pagtukod sa Task Force sa Bacau or pagbalik sa Task Force Bacau kag Task Force Esperanza. Kag lakip na dire may deployment sang pulis sa barangay Bacau. Check ta na karon sa aton sini pa rin nga pagpangalagad sa gyapon diri sa Bombohanay sa Uto pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu.
Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby no sa aton sining mga kabombo. Ay check tanay si Bombo Angel Tan. Nagpakiguhon anon si Bombo Angel sa pila ka mga riders diri iya sa syudad sa Iloilo sa pag-checkar man sang ila sini iyang pahayag tuhoy sa sining duso ni former House Speaker Lord Alan Velasco nga dapat may membership ikaw sa Riders Club. Antes ikaw iya nga makaparenew sang imo sini nga registration kag sa imo man sini nga bag-o nga para makangkol ka sang bag-o nga lisensya. Kag kun wala, no? Kag for example, abi parahan ikaw, why ikaw iya sang membership, mabalaan nga wala ka sang membership sang operating unit, multa ikaw na 10,000. I-check naton si Bombo Angel Tan. Saya man sini iyang follow-up report diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Standby diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Balik-balikan ta na karon sa aton man sini nga pagpangalagad diri sa aton sini nga palatuntunan. Si Mayor Jerry Trias nagpayag nga ginapa-activate niya liwat ang Task Force Bacau. Kag subong man ang Task Force Tansa Esperanza. Ini may kantanan sa impormasyon nga amat-amat naman nagabalik ang illegal drug proliferation diri sa syudad sang Iloilo. Kung madumduman pa sa aton sini nga mga kabombo, may gin-deploy na nga personnel sa tagsa sini ka mga kabarangayan agod nga magbantay didto sa mga nagagwa sulod nga mga personalidad. No? Ti-check naton abi ang linya ni Police Colonel Leo Batiles kay ang pahayag ni Mayor Jerry Trias niya ginapa dapat hindi na ni sila makabalik. Hindi na ni sila maka-establisar pa sang ila sini iyang tinutuyo nga ibalik liwat ang illegal drug proliferation
diri sa syudad sa Iloilo. I-check naton ang linya ni Police Colonel Leo Batiles aton sining ICPO Director. Colonel Batiles, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombones sa Auto, may hapon gid. Yes, Bombo Cham, may hapon man sa imo kag sa tanan nga nagapamati subong sa Bombones sa Auto. All right, last Saturday, Colonel Batiles, sir, may commendation nagikan sa kay Mayor Jerry Treñas sa sining series man sa pagpatigayon sang buy-bust operation. Sa matter of fact, medyo madurod lang ko adtong mga nagkaladakpan sa aton sinima Drug Enforcement Unit diri sa syudad sa Kaingin kag sa distrito iya sang Haro. Pero may panibago paging mandato si Mayor Jerry Treñas nga dapat tutukan tang Bakhaw kag ang Tansa Esperanza. Colonel Batiles, sir? Yes, Bombo Cham, una sa tanan, nagpasalamat ako kay Mayor nga gin-recognize niya ang efforts ng atong mga kapulisan. Parte ni sa campaign naton sa illegal drugs kaya actually Bombo Cham, good for 9 months umpisa nga nakapungko kita dire. 147 na ang arrested sa aton mga operating units, ang anom naton ka station kag isa ka City Drug Enforcement Unit. Okay. Sa bahin naman karon niya sang Bakhaw kag sang Tansa Esperanza. Sa Bakhaw una may mga information kita nga ginapayag nagabralik naman kuno to mga drugista sa Maswid sa barangay Tansa Esperanza. Anong mando naman iyan ni ICPO Director Colonel Batiles, sir? Yes, Bombo Cham, actually ang pag-deploy naton dira sa atong mga kapulisan sa duha ni ka barangay, ang barangay Bakhaw kag ang barangay Tansa Esperanza. Base ni Bombo Cham sa ginpadala sa aton dire ang resolution request ng aton duha ni ka barangay nga nag-request sila sa aton sa ICPO nga may mga nagamatamat naman dira do alarming hindi man mambal nga alarming noted sa mga pumuluyo dira sa duha ka barangay nga may mga tao dira Bombo Cham nga nagasulod nga hindi kilala. So nag-deploy kita dira Bombo Cham muna nga nag-deploy kita sa atong kapulisan sa duha ni ka barangay. So anong sistema sang deployment naton dira Colonel Batiles, sir? So ang aton dira nga deployment Bombo Cham ikuan naton nga i-set off naton ang entrance kag mga exits dira sa duha ni ka barangay. Mabutangan naton dira sa pulis para mag-conduct sa checkpoint sa entrance kag ang iban mag-patrolya kag mag-monitor dira sa barangay Bombo Cham nga ilabi na gid ang mga hindi dira residente sa barangay Bakhaw kag sa barangay Tansa Esperanza. Okay. Ang information nga may mga tawo nga hindi kilala nga nagagwa sulod sa nasambit sini nga mga kabaranggayan, ang informasyon sa diin man naghalin na Colonel Batiles, sir? Yes, Bombo Cham, kalabot na Bombo Cham sa aton nga barangay officials kag ang mga informasyon nga ginadaho dira sa aton nga mga pumuluyo sa mga barangay sa duha ni ka barangay nga may mga noted sila dira nga mga hindi kilala nga mga tao sa barangay kag ang laban-laban sa suspetsa nila naga-engage o naga-transact sa pagbaligyan na isang illegal nga droga Bombo Cham amo na nga nagahulag man dayon ng aton nga barangay official kag naisipan nila nga magpa-deploy dira sa atong kapulisan sa dira duha ka barangay. Ang ini nga mga personalidad apisar nga ti unidentified sila, hindi makilala sa tsura lang abi. Mambal bala naton nga remnants pa ini sa mga previous drug groups nga nag-exister diri sa syudad sa Iloilo. Santo, Colonel Batiles? Yes, tama Bombo Cham, no? Kaya sa report diri sa aton nga barangay, labi na gid sa barangay Tansa, ang iban dira nga engage sa Bombo Cham may mga previous na mga kaso nga nakagawa lang mga surrenderes naton. Kag ang iban dira noted nga hindi taga dira mismo sa barangay nga nagasulod. Ano ihan ang rason, Colonel, nga apisar nga ti nakaagi na sila dakop, kaagi sila priso, pero nagabalik sila sa gyapon sa illegal drug business? So, kulang taon na ito na Bombo Cham, ang reason nila siguro, ang moment sa gyapon, nga simpre madali niya ang makakita sa kwarta, madasig ini dire, mapos lang. So, amo ginala lang taon na ito na Bombo Cham, ang pinakarason o motibo nila, nga man nga, no, hindi sila mag-untat sila sa pag-engage sa illegal drugs, instead nga may mga pwede man sila kapangita sa ibang nga trabaho. Ano ang mabilin sininimo man iyang pahayag abi tuoy sa mga personalidad nga nagatuyo nga magbalik
sa illegal drug operations diri sa syudad sa Iloilo. Colonel Batila, sir. Yes, Bambutyam, siguro nga, ito lang din mapahayag no, sa irasyon na nga nag-engage sa illegal drugs. Kung hindi man sila maguntat sila ng mga activities nga illegal, o siyempre, ari atong nga pulisan, nag-operate, kag paninguan na sila nga ma-neutralize, ma-arresto sila, kung kailan sang kaso. So, nakita naman nila, Bambutyam, nga hindi lang diri sa aton sa Iloilo City, kundi diri man sa aton syudad hindi na sa ibang mga lugar, nga damo na nagkalatakpan. So, kung risgo gihapon sila, kag kaya man lang nila nga risguan, sa ulihin, matakpan sila, balik naman sila sa prisuhan. So, mara nato mapahayag siguro, Bambutyam, kag hindi lang ang mga poser sa Bambutyam. Ginapanawagan man naton Bambutyam ang mga pumuluyob o ang mga nag-engage sa paggamit ng illegal drugs. Kaya sila part ini sila sa krimen, part ini sa illegal drugs. Kung user lang sila, so part niya pa sila sa krimen. So ang point natin dira Bambutyam nga ginapaabot naton sa ila nga hindi sila magamit ng illegal nga droga kaya makaguba na sila kabuhi. At the same time, nag-contribute sila sa pag-commit ni isang krimen. Kaya kung wala or gamay lang ang users, gamay man ang poser naton kay siyempre mapoto or untat ang ilang negosyo sa pagbaligya sa illegal nga droga Bambutyam kung gamay lang ang or wala sa nagabakal sa ila ka nagagamit. Ining mga drug personalities bala, mga tinawo man isang una sang mga drug personalities man or mga mambal nato mga ginkilala sa una nga mga nagadro-drug lord diri sa syudad sa Iloilo, mga tinawo ni nila, Colonel? Yes, Bambutyam, may nagalusot sa aton nga balita no, or informasyon nga muna gani mga former or mga previous di sila Bambutyam nag-engage na no. So, sa una, may mga reporter sa aton, hindi sila sa una, connected na nga daan. So, nagmatama sila balik, Bambutyam. Alright. Pero kung sa ano pa, identified na ni sila Colonel Batiles, kag mabako na lang ebidensya ang ginahulat-ulat, kag inis lang pagatikloon man, definitely sa aton sa mga kapulisan? Yes, Bambutyam, laban-laban na mo kita malabutan na Bambutyam no kaya ginawatamat sa ato sila pasulod sa target list. Pag hindi lamang kita diri sa Iloilo City, ang Iloilo City Police Office na nag-operate, may iban mga unit, may PDEA pa kita. So, amo nang mag-monitor sa ila Bambutyam kag mag-neutralize sa ila sa pila ka adlaw kung maabot ng tiempong pwede na sila madakpan. Alright. Sige, with this information, kag sa Tiyempo, Colonel Batiles, sir, thank you so much for your time. Once again, good afternoon. Yes, Bambutyam, may hapon sa liwat, kag may hapon sa atong tupalamati. Dari wabit si Police Colonel Leo Batiles, aton sini City Director. Ti kilala man ni gali isang aton siniyang mga kapulisan kag mga barangay official, ining mga unidentified person siguro, tiyan mo ni mga personalidad nga posible naga-deliver dira sang item or posible nagagamit sang item or sang illegal nga droga, pero hindi pumuluyo sang nasambit sini iyang barangay. That is why nga do na alarma man ang pila sa mga opisyalis naton nga do lain-lain na yung tao gasulod sila sini barangay. Kalabanan siniya Tita Regine magsulod-sulod sa mga kabarangay, di bala kung may pista? Di lain-lain tao makanto sa inyo to kay pista. Mabisita to sa mga kilala nila. Pero ang nagaklinabo, sa nagligad sini may nadlaw, do kasubong kuno nga may pista man dito sa may Bakaw kag Stanza Esperanza. Kay lain-lain tao nagasinulod dito. Do kasubong nga nagapamista man gini. Kay pagsulod, after an hour or two, guwa naman sila. Lain naman dayon may masulod. Do mo amo gini. Damo guro handa to sa amo sini nga mga chimpoy. Pero sa karon may deployment na ginapatigayon, re-establish ining task force sa Bakaw kag task force Tansa Esperanza. May rejoin the report diri si Bombo Angel Tan na pakikangutan ni Bombo Angel ang punong barangay kagagin husisa ang mga nagkakigo man siniya nga sitwasyon sa sining pag-deploy na dito sa mga kapulisan mano, para nga pasiguraduhon nga matiklo kag wais ang may malain nga buko ang mga tawo nga nagagwa sulod dira man mismo sa barangay Bakaw. No, kay kumadumduman ta pa sa aton sini mga kabumbo nakagrugin hawa na ni for the last few years ang barangay Bakaw.
madugay man nga nga tion nga wala ni sila maminsunar sa kanginan kag mahambal nga bao kung taga Bakaw ka do gin generalize bala. Ti sadto na dula na to pero ti kalain niya karon sa parte sang mga peace loving people, mga maayo siniiya nga mga pumuluyo sa barangay Bakaw nga maulamid naman. Nga malakip sa pag-generalize bala nga kung taga Bakaw ka, durugista ka. Ti perong mga nagasunulod dira, ang mga durugista dira iya magluwas sabi ti sa ginakantuan dira nga mong naga-provide sa illegal drugs. Pangayaw na ng iban, nagakadalahig lang niya mga pumuluyo dira. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Bombo Champ, hugot nga pagbantay sang kapulisan ang naga-implementar subong sa barangay Bakaw, Mandurriao. Nagsugod sang Sabado ang pag-deploy kag pagbantay sang aton mga kapulisan kag sa barangay ini nga barangay Bakaw ini Bombo Champ. Kag ini sila ang nagabantay sang 12 oras ang kada shift, 7 a.m. to 7 p.m. Tapos busla naman ini sila sang anda relyebo. Nagabantay ang aton kapulisan sa 4 ka entrance sang barangay agud mas masigurado ang pagsulod-gwa sang mga tawo man sa area. Sa interview sa Bombo Radio kay Barangay Captain Joel Alvarado, Barangay Captain sang Bakaw, Mandurriao, nagapanawagan ini siya nga magpangabuhi isang matinlo agud may isuporta sa pamilya kag hindi isa mahigko nga pamaagi. Gapasalamat man ini siya Bombo Champ sa suporta gikan sa kapulisan kag mismo man sa pumuluyo agud matap na ang paglapta sang illegal nga aktibidad sa iya nga komunidad. Yari atin pamatian nga pahayag ni Barangay Captain Joel Alvarado. Na gani sa subong, may mga informations kita nga nabaton nga daw may mga aktibidades nga daw hindi maayo diri sa Barangay Bakaw. That's why nga nag-request kita sang pulis. About sir ang deployment sa kapulisan, nag-umpisa na bala? So nag-umpisa ini sila Bombo Angel sadtong Sabado. Ang ila duty or ila posting diri sa aton halin alas City sa aga hasta man sa alas City sa aga ang isa ka shifting, and then may relyebo na sila nga another na naman dayon nga magbulo sa ila, so may duty kina di sila 24 hours a day. Diin sila banda sir nag-posting sir? So may ara kita 4 ka area sa may entrance, and then boundaries ang Samparados Bakaw, boundaries ang Bakaw San Vicente, and boundaries ang Bakaw Bulilao. Paano sir, ano ang proseso sa deployment sa ating mga kapulisan dito sir? So may ara na sila body system, so ma-duty na da sila 24 hours dira, tapos may ara man kita foot patrol nga mga pulis nga nagalibot. San o ang last nga by bus operation din sa Bakaw sir nga tago? So ang nagligad pa nga 2019 June ang pinakaulihi nga by bus diri sa Barangay Bakaw. Kay tungod may nagpasulod sang droga diri sa inyong barangay. May idea bala kamo sir kung sino ini sila residente man bala kun mga pangayaw? So Bombo Angel no, hindi pa naton ina ma-validate kid kung bala droga gid man or ano ang mga aktibidades nga sang mga tao nga nagakagto diri sa oras ang kagahon. So pero nahatag naman na naton sa aton mga proper agency to pag-validate sina kung ano gid bala ang tinutuyo. How about this sir ang inyo mga tokhang surrenderies? Ano ang update sa anda? May yara bala nga base sa inyo nga pag-observe may nagbalik gid man bala sa illegal nga buluhaton sir? So far sa subong, to tell you frankly, daw wala ko sa may nabalita nga nagbalik sa mga sukang surrendery naton. Kay ang iba naton nga mga tokhang surrendery nakagraduate na sa ila rehabilitations. And then kalabanan nagatrabaho na. So kung with regard sa aton tokang surrendery daw okay ang aton mga tokang surrendery kaya wala pa sang informations nga nagabot diri sa akon nga nag-engage sila sa subong. Kamusta sir ang badak report ninyo? On time bala ang pagpasa sa DILG? Kada bulan nagakandak gid kita sang badak meeting naton, regular gid na every month nagasubmit kita sang aton report sa proper agency. How about this sir ang inyo barangay sir identify
classified as drug-cleared barangay na bala? O negative, wala kita mag-drug cleared tungod sang mga wala pa nakatapos gid rehab ining aton iban ka mga surrendery nga aton pagani sila nga ginapangabay kagang iban ongoing. Lastly, sir, ano ang panawagan nimo sa imo mga residente kaga sa mga pangayaw man nga nagatuyo nga magpasulod sa illegal nga droga sa sining nga barangay, sir? So madamo gid nga salamat no sa aton City Director kay Colonel Leo Batiles sa pag-deploy sa mga pulis diri sa Barangay Bacau, and then madamo man nga salamat sa mga constituents sa taga Barangay Bacau nga nagapaabot sang informations nila diri sa akon kun nga kita may kapulisan diri subong. So ini ako nagapasalig sa inyo nga magapabilin nga mangin confidential sa mga report nga ginahatag ninyo diri sa akon, kag sa mga tawo nga may handom nga maghimo sang illegal activities diri sa Barangay Bacau, kun mahimo mangita na lang kita sang lain nga trabaho alternatibo nga palangitaan nga para may suporta kita sa aton pamilya nga legal para ang aton pagtulog mangin malinong kag matawhay. So ari bisan sino nga barangay officials pwede nimo na matagaan sang informations. Kung hindi gid ihatag diri sa akon ang ako number 0947-696-4544 ang mahatag ninyo nga informations mangin confidentials. Ako nagapasalig gid sa inyo. Bombocham, nabatian naton ang pahayag ni punong barangay Joel Alvarado, barangay captain sang Bacau, Mandurriao. Ti kabay pa nga magkooperar man ang mga pumuluyo dira kay ti ako nagapati ako ya Bombo Angel sa tong pinakauli nga bypass 2019 pa. 2019 pa, oo. Ti sa nakaligad sini iyang 2020, 21, 20 tatlo na katuig. Why na yang ano mo kumbaga pa pisar nga ti why sila ma-drug clear dira pero gatingwa man namin ko balay di nakatulad sa paglantaw sang halos kadamaan sadto nga basta gani mga taga Barangay Bacau ka hindi ka na mag-upod siya kay drugista na. Doon nadula nadto sadto Bombo Angel pero subong nagakadapat sini nga dipinsahan man sa pumuluyo diray nga hindi na sila matag nga kung taga Bacau ka drugista ka, no, of which very wrong ina kay hindi man niya tanan nga taga Bacau drugista. Bombo Angel. Yes, Bombocham, amo na gani nga nagapasalamat man si barangay captain or punong barangay Joel Alvarado kung sa diin nga nagatinguha gid ang iyang mga pumuluyo nga magbulig man sa pag-report kaga ginapasalig sini nga anonymously pag-entertain nila ang pag-entertain ni barangay ni punong barangay ang anda nga reklamo kag hindi gid ini siya manugid sang anda nga pangalan Bombocham. Manugid na gani. Manugid gani karon si Cap Jewel kay Max tapos gid sila. Sakto gina Bombocham kay syempre. Kilala mo si Max Bombo Angel? Wanang na ang balaan ko Bombocham Dulce na sa Max Alvarado. Manugid gani si Cap Jewel kay Max Alvarado. Tapos yung mga drogista na. Bombo Angel. Galoy kasi mo Bombocham. Sa piha ka bahin Bombocham, nag-interview kita. Bag-o lang gid sa mga rider nga naagyan naton kaga nakita og gid ang pagpanghakroy kaga nagalungo-lungo gid ang ila nga ulo sang aton nga mga rider sa ginaduso nga Senate House Bill 32 ni Alan Velasco kaga nakita og gid Bombocham nga dismayado gid ini sila sa posible nga pagpasar sini nga hagna. Sa interview sang Bombo Radio kay Jade Nabajo sang Lapas kag isa man ka rider mangin mabudlay sa iya kun matabo kay bilang isa ka delivery rider kung hindi sila matagaan sang lisensya madulaan man sila sang obra Bombocham kag kabay pa suno sa natungdan nga padumdumon anay ini sang makapila ka beses bag-o ipapasar. Yari aton pamatian nga pahayag ni Sir Jade Nabajo, isa ka motorcycle driver. Dito hindi kita mayo kay
Halimbawa, kung pareho sa amon, delivery. Kami na maigo kay magparehistro kami. Kinanglan ma-intra pa na sa mga organisasyon. So kung mag-amo na ang mga riders gid matamaan gid na kami. Tanan gid ka mga delivery, mga gamotor. Amo gid na maiguan kay kung wa ikaw organisasyon, hindi ka kaparehistro, hindi ka kaparinyo mga lisensya. Do hindi gid manami kay halimbawa na kung biyahe kami kag hindi kami ka-intra, madulaan kami obra. Kay gadra man kami kasareg sa delivery. So kung hindi kami kasulod sa mga organisasyon, hindi kami kaparinyo, hindi man kami kagawad ka mga ganit tawag ang mag-renew sang lisensya kag RCR. Mag-amo na dapat isipan gid na mayo kay mamangkot man sila sa mga rider kung maapektuhan ang mga rider or hindi. Hindi nga kun nga ang ila lang isipon ang ma-income sang sang LTO. Tani na pamangkot sila sa mga rider para nga mabalaan nga kung masugot ang mga rider nga amo na ang patakaran nila subong or hindi. Sa pihak nga bahay ng Bombo Champ, nagpautwas sang hibubunot si Jessie Pineda, isa man ka rider kag suno sa natungdan kung tani tagaan man sila sang kahilwayan bilang rider kag kung tani konsultahon anay sila nga mga magagmay nga organisasyon bag-o magdesisyon sang dali-dali. Yari aton pamatian nga pahayag ni Jessie Pineda. Magamuni ya ma'am, do wala na naya freedom yung mga rider, magamuni ya. Ang may agna sina siguro ya, hindi niya guro rider ya. Ang napanumdom lang niya ya, paano mga kwarta ang LTO? Paano be karon nakapalo sa akon, way ka gintra sa organisasyon. Te gi ko nila ya, pressure. Way ka na naya freedom ya. Minango niya nga ya. Way ka na giniya freedom. As in do, kumbaga, mapilitan ka kaya karon biskan awat sa chimpo mo nga ikaw, para sa amon, sa field kami. May ubra kami ang oras be karon sa meeting, alas 2. Ti hapdian ginamon, dula ng hapdi namon. Meeting kami to, wala man Japon, nga. Ti mula na reaksyon ma'am sa akon do, hindi gin makabulig ma'am. Tunanay nila, tapos ipagi anay sa mga Riders Association nga ara sa dalom. Kaya ara maka-explain sang mayo sila. Pero kung idiritso lang yung alaye, tido minango niya yung alaye ya. Idiritso anay sa mga organisasyon nga mga motorcycle club, kung ano ang ila nga makomment. Kasi sila ya nakinchindi ginaya ya. Ti kabay lang itani hindi pero dapat ibalik anay sa mga riders. Anay sa mga riders club la istoryahan anay sa dalom, hindi nga sa babaw lang dayon. Bombo Champ, na batian nato ng pahayag ni Jessie Pineda, isa man ka motorcycle driver. Sa bagay may puro punto man siya, pero amo to ganyan bakob lang kagina Bombo Angel, nakita taman ang bintaha, nakita taman ang disbintaha sa ginaduso ni former Speaker Lord Alan Velasco nga House Bill number 32 kay kung lang taon tang iban si Dre Abi Bombo Angel, ginsugo lang bakal ice water, sugo lang bakal soft drinks, nagsakay sa motor, napandar niya, nakalabot sa Tianggi, nakabalik sa Ilabalay, nga nagalangot pang parte sa lawas ya, driver na sa sang motor dayon Bombo Angel, kag kung manotisyaran mo, kalabanan sini, nga mga nagakaulamid sa disgrasya, kung chekon ang ila sini iyang mga belongings, wala sang driver's license. So, isa man kung tani ini nga makapasigurado nga ang isa ka driver sa motorsiklo nabalaan niya bala ang tanan ang proper nga pagmaneuver o kung mga laws and regulations sa pagmaneho sa motorsiklo, okay gud kung tani ina. O galing ara naman ina sa aton siniyang layi ka ginapatuman na sina subong sa nga LTO tikon si Sir Felix pagani sinya do nagdubli lang ina Bombo Champ, pero ining mangin prerequisite iya nga mangin requirement nga hindi mo ya renew ang registration sa imo sini nga motor kung why ka sang motorcycle riding club. Ti sakto to hambal ni Mr. GC. Ano ko ipilido ito, engineer? Jessie Pineda, Bombo Champ. GC Pineda, no? Ang hambal ito, no, gani, ikot ko na lang sa Bombo Angel. Minango. Yeah. Hindi mo lang Bombo Angel.
Sak na ba mo siya? Amo man gani kagina nga pag-interview sang Bombo Radio siya, pagkabati niya about sa amo to nga explanation Bombo Champ sang Senate House Bill 32, naga-utwas gid ni sa gilayon sa kalain sang buot niya kay siyak tuman Bombo Champ kun tani ging amo na ging konsulta anay sila kagagapangabay man ini siya nga kun tani ang hindi ini madayon nga hagna kaya amo to ang example may meeting sila mahambalbi alas 2 kundi ma-half day sila sa obra ang matabo ka na Bombo Champ ang sweldo nila half day man amo to ang badya kagina nga may mga training tapos wala nga man Japon amo nang hambal ni Mr. Jesse Pineda Bombo Champ. All right. Inis si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan sa imo siniyang mga follow-up report. Di kabay pa nga i-take into consideration man iniasa nga aton sining mga opisyales, particularmente sa kay former Speaker Lord Alan Velasco. Dito lang ko anay sir, duso ang no garage, no car policy. Sa aton sinimatag palamati, pero previously dogin duso man nila gani isang land transportation na office. Isa labing importante pagin bala ang ining mga layi balansihon taman nga hindi lang niya permi ang maigo kag do nabutang iyas kaluluoy ang ara sa middle class mga pigado kag middle class abi kiti mga kasubong sini dumakabig nato niya nga makambal magkitaan typor di granting for the sake of discussion abi karon naduso ining nasambitan iya nga hagna nangin na layi ti anon mo niya ang mga delivery rider ipresyoron mo sila nga mahimo sila sang asosasyon nila mapa-credit sila sa Land Transportation Office. Ano ang mga kinanglanon sini nila pila ang ila sini nga gastuhon agod nga makaestablisar sang accredited nga motorcycle riding club sang Land Transportation Office. Kay kalabanan sini sila nagkuha installment nga motor para nga makakabayad sa ila installment sini iya nga motor kag may extra income sila nagsulod sila sa delivery business ara sa Grab, ara sa Panda, sa Tuktok, sa Hangyo, sa kung sa diin pagin sila dira. Ti presyoron gid sila kay hindi na ma-renew ang ila sini iyang mga motorsiklo kung why sila sang asosasyon or club abe nga kung sa diin accredited sang Land Transportation Office. Ti ano hindi na lang sila mga buhi. Nagatingwa man sila sa legal kag maayo sini nga pamagi ti ano. Kay hindi naman sila iya ka deliver maduso na lang sila illegal nga droga. Sa ton sini nga mga kabumbo, hindi man nila mapuslan ila sini nga motorsiklo. Hindi naman sila iya ka deliver, hindi naman sila kasakay sa ila sini nga motorsiklo kay kung madakpan sila dako pa gid ang penalidad. Ti ko maduso ning layi dakpon man si Bongo, dakpon man si former President Duterte, nga may membership na ni sila sa Clubao. Ako member man ako sa club, Bombo Brinan, engineer. Wala mo kung ano nga club akon nga membership. 700 club. Hindi kinadlawan ma-extra na lang ko Lapa ko naman ako bisalatin mo. Ang report ni Bombo Lindsay may kantanan sa sining SRP sa Kalamay itugyanta sa iban sinimanusay Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Reggie. Nis Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa malinay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo ang Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi
ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kon nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kon nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kon GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imong nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC, ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa, agud na kahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano ba lang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edad? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño.
Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang ati tribe competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Help is available. Ngayong hapon sa internet mga kabombo, 14 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. This is Tita Regine and welcome sa KLP diri sa DYFM. Bombo Radyo, Iloilo on a Monday. Hello! Excited na kamuliwat nga magpamati dira sa mga kasaysayan. Sa mga first-timers naton, hello and welcome. I hope this won't be your first and last. Tell your family about this program and make it a family affair. Nga mag-share sa inyong makasaysayan. Namigid na, no? Aling kay Lola Abiesa sa apo nga nag-share sa ilang mga istorya diri. Sige. Samtang nagpamati this afternoon, pwede gid masabayan nga magsulat man sa inyong makasaysayan. Kung may computer, pwede nga ma-computerize and then i-email
sa bombo_Iloilo at bomboradio.info, or kung isulat, pwede gid sa gihapon. Isulat ninyo and then ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This afternoon, balikan nato ng mga kasaysayan nga gin-share diri sa aton. Wala nato nabasa last week. Kag ginapasalamatan ginato ng aton nga mga letter senders, kag iban pa nga mga nagsulat diri sa aton. Just wait, ha? Just wait for your stories kay tagaan gid na sang tiyempo diri sa KLP. For the meantime, I hope everybody is relaxed and ready na. Super cool sa ilang ginapahamtangan. Chill lang. Samtang nagpamati diri sa kahapon lamang program. Again, kaupo din nyo si Tita Regine and ari na ato nga ambahanan para sa inyo tanan from the Bombo Music Festival. This is from Jose L.G. Fuentes, LDR. Good afternoon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat gamay ang akong ibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot taning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bula tekstorya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uli ay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingam nga akong ibating, biligid ka bayran o dollar. Bisagod sa obiyong, ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingot. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma andaman. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay.
our long-distance relationship, Jose LG Fuentes from the Bomba Music Festival. Hello again. I hope everybody is settled and ready na para magpamati sa aton ng mga kasaysayan. Thank you again sa mga letter centers naton kag sa mga manugpadala sa ilang mga istorya diri sa KLP. Thank you also sa mga nag-share sa mga pictures natuhoy sa ilang mga istorya ang gina-share diri sa aton. Sige, let's get started. Ari na aton unang sulat for this afternoon. Today is Monday, August 8. This is from Nanay Meli Sang Leganes. Nagasiling ang sulat. Dear Inday Regine. Maayong hapon gid sa imo. Nagsulat naman ako sa imo tungod nanamian gid ako magpamati sa sininga programa. Inday sugudan ko ang akong kasaysayan sa nagaedad pa lang ako sang 15 anyos. Kung sa mga bulak, naga-bloom pa lang ako. Kay mataas kag maputi ako. Abi mo Inday, wala sila nagatawag sa ngalan ko, kundi ginatawag ako nila nga si Mistisa. So amo na, nga bisan diin ako magkadto, wala sila nakakilala sa ngalan ko. Luwas lang sa mga kaupdanan ko kag mga katiyaan ko. Inday sa nagaedad na ako sang 15 anyos, nagaupod ako sa mga tiya ko kag pakaisahan ko. Mangayaw kami pang-ani sang humay sa Barangay Fondasyon, sakop bala Inday sang Dueñas. Inday didto ako nakasalapo sang harana nga sa isa ka gabi 3 kahugnat. Abi mo Inday, ang una abot, amo ang masaka. Ang maulihi, sa buwas naman sa gabi mabalik. Po, grabe. Kaysang una ya Inday, sugid ang harana. Pero, bisan pila ang atubang ko sa kanta, ginabatuan ko man sila gihapon. Kay man Inday Regine, sa nagaedad pa lang ako sang 12 anyos, palakanta na ako. Wala sang kanta nga bag-o nga hindi ko masaulo. Tuod. Kay bisan nagatigang ako, nagabit-bet ako yung song hits kay ginasaulo ko. Unay man ang radyo nga ginapamatian ko. So mo na Inday, nga bisan pila pa sila nga tubang ko, basta sa kanta lang, hindi gid ako mag-isol. Why man ako Inday entrada? Kanta lang gid. Sanduha na kami ka semana dito. May nagharana sa amon nga 5 katawo. Ang isa katawo na tingala ako, kay kung magkanta ako, nagkakadlaw-kadlaw siya. Kay gali Inday, naluyag siya sa akon. Kay sa pagkatapos namon kanta, nangilala sila sa amon. Sa pagpauli niya sa ilabalay, naglisensya siya sa tatay niya. Mga sawa siya kuno sa Tagaleganes. Ako gali Inday ang pangasawon niya. Sang aga sa to, didto kami nag-ani sa barangay nila. Sang hapon, sa naghahakot ako sang ginani, may tigulang nga nagpalapit sa akon. Nagataklo siya Inday sang binangon, kay nagakalo sang sadok. Namangkot siya sa akon, kung tagadiin ako, kag kung kay sino ako nagadayon. Tigin sugiran ko man siya Nagkatlaw man lang siya. Inday sang aga, sa nagalinas kami sa amon inani, nagkadto sa balay nila ang tigulang nga gindayuna namon. Nagbaligya sang tabako. Tapos namangkot sila kung anong obra ni Papa, kag kung may duta kami. Tiyang sabat sa iya sang ginadayuna namon. Wala kami duta, kag pangisda ang obra ni Papa. Tiyang sabat sang tigulang nga lalaki. Kung duta lang kuno ang pangayuon sang tatay ko sa ila. Bisan 2 pa ka ektarya, sugot sila. Kay may gusto gid kuno ang bata nila sa ako. Inday sang pagkabati ko sa adto, naghimos kami pauli. 2:00 ang hapon, ginlakat namon halin sa pundasyon pakadto sa Banga Inas, kag magsakay pauli. Kinahadlo kami Inday tungod basi bala sa gabi, kidnapon nila ako. So balan mo Inday, ang tawo nga may gusto mga sawa sa akon, katapo sang hukbalahap sa adto nga panahon. Di bukid pa naman. So sa paghalin namon sa fondasyon, nagkadto naman kami sa Tapaz
Kay didto sandakot man ang ani. Isa pa, Vanuatu ya Inday. Pero Inday, hara na manggihapon ang kalbaryo ko dito. Pero naanad naman lang ako Ugaling, sang duha na kami kasi mana didto nga nagaani. Ang bata, sang ginadayunan namon, nag-apas sa amon, sige na anihan namon. Tapos nanugid siya sa amon, yang tiyo niya nga lalaki, naglisensya sa kay mama niya, nga mga sawa naman sa akon. Ay, pagkabati ko sadto, Inday naghimos naman ako pauli. Ang inani ko, ginhatag ko sa pakaisa ko nga dalaga, kag magpauli. Kaya ang siling ko, kilikawan ko gani sa fundasyon, tapos diri sa tapas, amo man gihapon. Ang tiya ako Inday, hindi gitani gusto nga magpauli ako. Tungod sang gabi sadto, makanta ako sa rally ni Rosiler Lim, nga nagapadalagan kandidato sa Banwasang Tapas. May bayad patani ato Inday mo. Ang pakaisa ko nga lalaki, amo ang mauyat sang gitara sa akon pagkanta. Pero wala ako ato pagbaliha. Ang akon inani nga humay, gindala na lang nila pauli. Sakay truck ni Martin Hain ang nagsugat sa ila pagpauli. Abi mo Inday, hasta subong hilig ko gihapon magkanta. Sang una, pag oras ng Senior Citizens Day, sa Banwasang Leganes, ako ang gina-represent sang amon barangay sa contest sang kanta. Kag-abi mo, Inday nagadaog man ako. Inday, abi mo, kung adlaw sang Domingo, gapamati gid ako sang harana. Kayang akon radyo, nagaandar na ina, halin pag sign on ninyo, tapos patyon ko lang ina sa gabi pagkatapos ang rosaryo. Adlaw-adlaw gid na Inday Regine. Permi, ako gani ginabaklan sang radyo kabata ako, kay permi lang guba, permi lang nagakaguba ang akon nga radyo. Siguro nagaka-overheat. So madamong inyong salamat Inday Regine sa imong pagbasa sang akon malawig nga kasaysayan. Nagapasalamat Nanay Melly sang Leganes. Wow, Nanay Melly, ang haba-haba ng hair mo, ha? Nung unang panahon. I hope until now. Why ka nanugid sa amon? Ti sinong imo nga nadayunan, inang imo nga nanginbana, ano? Nagharana man na siya sa imo, ano, ginlaot niya man ina ikaw, ano, wala ka na yan nalagyo sa iya. Well, kung sa bagay, no, sang pangharana, nagsugod ikaw nga nag-atubang sa mga nagharana, ti 12 anyos. Bata pa na iya, baby pa na. Well, I hope ha, sano pa man na ikaw, gin-enjoy magid-anay. Ang iyong mga pagkadalaga, nagsigurado, no? Mistisa, balak tawag nila gali sa imo. So that means ang beauty, as in, nag-uumapaw. Well, anyway, enjoy kami sa imo diri nga istorya. Kanami, birit girl kagali isang una. How we wish you could hear you. We could hear you sing. Well, who knows, no? One of these days. Anyway, salamat din sa imo, Nanay Melly. And salamat man nga you are liking this program. And we hope you would tell also your friends, your family members, nga mag-share man sila diri sa kahapon lamang program. Sige, namigid na, no? Kung nag-isahanon ka lang, maybe bisa nagluto-luto ka, as in, sige-sige ang imo nga kanta. Kaya amugid na agali ang imo nga huyog. Kaya may mga nag-champion man ikaw, may mga nadagaan man ikaw, no, na mention mo gali, nakaagi ka man daog. Sige, enjoy, that's your passion, and sing your heart out, especially to the Lord. Salamat kid Nanay Melly sang Leganes sa pag-share diri sa KLP. 29 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon, 1 letter down and more to go. Diri sa hapon lamang program, you're with Tita Regine. Magapanumbalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset.
Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utak. 5 minutos makalipas ng alas 2 sa hapon. Balik kita diri sa KLP. Kaupin ninyo si Tita Regine, Yari Anay, before our next story. And that would come gali no from Deo sang Putotan. So before naton basahon ang sulat ni Deo, yari anay ang mga importante nga kayawatan dira sa Plazuela di Iloilo sa subong nga semana tubtob Agosto 13 sa sininga tuig. This Saturday, that's August 13, hindi pagkalipatan ang concert at the Plaza. Ang aton paborito nga pangtakop semana nga kalingawan sa musika. Magapasundayag si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga makakulunyag nga banda. Sa 2 ka oras nga musical extravaganza,
Si Mr. Toton Villaruz magahatag sa aton sa masangkad nga linyada sang aton mga paboritong ambahanon, ang ibang daan, ang ibang hindi gid man tuman kadaan. Ang ini nga makahalawat-hawat nga concert magaumpisa alas 6 sa gabi. Sa sining nga kaywatan, syempre napulo na naman ka mga matahom nga Plazuela mugs ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. And on August 14, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sa La Tolda para sa mga regular nga sumilimba sini kada Domingo alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton nga hindi kita magdula sang paglaom, nga ang gugma ka grasya sang Dios ang aragid sa tanan nga tion, ilabi na gid sa mga tinion, nga hindi naton sunado ang sitwasyon. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag-ari na kita sa aton nga next story. Thank you so much sa kay Deo sang Pototan and for providing us with pictures na tuoy sa istorya na iga-share niya sa aton sa sining nga hapon. And so it goes, my dearest Tita Regine. I would like to say good afternoon to you, Inday Regine, to all the Bombo personnel, and of course, sa mga walang kasawasawang mga suki listeners ng kahapon lamang program. Ang bagani sa mga friends ko, happy and contented gid daw ako makinig sa ako ng favorite radio program kada hapon nga nagaisahanon. Inday Regine, here I am again sharing my story about my adopted son. Abi mo Inday, ang 4 letters na gin-share ko, recorded gid tanan. Ti subong 5th letter ko na ini. Samtang nga ginabasa mo kay tigin request ko sa akong friend, tapos gin download sa cellphone ko. So, kung waay ako magawa, paulit-ulit kong pinapanood at nakikinig sa video para ma-recall ang mga memorable moments sa buhay ko. So, umpisahan ko na ang story para nga maintindihan sa mga listeners. 3 months old pa lang, sa chance ang sister-in-law ko. Nangako siya nga ihatag sa akon ang baby, girl or boy man, kay pang 7th na nga bata ang ginabusong niya. Willing gid ako mag-adapt that time, kay broken-hearted ako, kag na-promise nga hindi magpamana, kag ituon na lang sa pag-alaga sang baby, ang akon nga atensyon. So napagkasunduan namin, sagot ko lahat ang gastos until nga manganak siya. Siya man ang nag-alaga sang baby, kag monthly ang padala ko sang money para sa needs sang bata. Nagpaobra lang anay kami sang affidavit sa attorney to prove nga sa custody ko ang bata, kag nagperma man sila nga mag-asawa, tapos ginpadala dito sa Manila, kay ato ako dito. Kay wala pa ako kapirma, syempre, gasalig man ako nga okay man ang tanan. So, gin-forward ko sa gilayon sa company, kay gin-acknowledge ang HR office. Wayabi ako idea, nga dapat gali, pagkapanganak sang baby, direct sa live birth sang bata, ako name ang nakasulat, kag single parent ang status. Nag-ask ako sa abogado, kung pila ang magastos sa pag-process ng adoption papers. Di magalabot ko no sa mga 150K. Year 1995, may 3 ka mga hearing pa nga natabo, kag need ang appearance ko kada hearing sa judge. Pagkatapos, i-publish pa sa newspaper. Wala ko lang in mind, kay malayo man ako, kag daw hindi kaya sang schedule ko. Inday Regine, tuloy ang maligayang araw ko. Until dumating ang time, 6 months old ang bata. Nag-decide ako nga ipadala sa Manila para pabunyagan. Waay man sa problema sa pag-process ng documents nga kinahanglan sa bunyag, kay hindi pa man istrikto ang priest nga assigned sa Paco Church, Manila. Abi mo Inday, kadamo sa mga nag-volunteer, gusto nga maging ninong kag ninang, mga friends ko, mga kaupdanan ko sa work,
Naglabot sa 17 ang ninong, kag 17 man ang ninang. Per head ang bayad sa simbahan, sang ninong and ninang. Mga jokers ang kumpare, hambal nila, abaw, nagayuhong gid si father, kay dako ang collection niya. Bongga ang celebration sa amon nga apartment. Fast forward, Inday. Almost 5 months ang stay sa akon sang bata. JP name sang adopted son ko. Walang yaya. Kami nga 3 nga mag-best friends ang nagabulos-bulos bantay. Ayos lang naman kay shifting amon duty. Isa kagabi, si Jing ang yaya kay third shift, 10 p.m. to 6 a.m. ang duty ko. Nakabugtaw si JP at around 10 p.m. Abaw, nawili siya hampang kang libot-libot sulod sang kulambo. Kagwaay sang plano nga matulog. Tingin tanaw ni Jing ang oras, 12 midnight na. Sus, why balabutangan sang efficacent oil ang mata ni JP? Oy hala, wala man daw maghibi. Basta sige lang piyong, kag nagatulo ang luha. Oh, hindi na magmuklat ang iyang mata. Mapdi syempre. Di maanghang ayhan hanggang makatulog. May ara pagid sa natabo. Malakat na ako sa work. Si Vicky naman ang yaya. Sige naman hibisan baby. Hindi maghalin sa akon. Nagakupo sa akon. Ay ti malate na ako. Way ko balatang paa ang binti niya. Gol pinaghipos ang hibi. Suskulbaan ako Abi mo Inday, pumakat gid ang 5 daliri ko sa binti niya. Sa ulihi, way na siya nagahibi kung maglakat ako, naanad man. Fast forward, Inday. 1 month before mag-first birthday si JP, nagpauli kami nga duha sa Iloilo City. Pag-abot naman sa balay, abaw, nahadlukan siya sa lolo kag lola niya, kay mga bukay ang buhok. Sus nagaralaway kay nagatararamos luha kag sipon kahibi. Sige pagid namon sunlog, nagasinggitan. Ay ginahimo namon karadlawan. Hambal ko, naanad ang bata nga 3 ka babae lang ang kaupod niya sa sulod sang balay. Inday, hindi naman sa pagmamayabang, gwapo, maputi at makinis si JP. Pag-abot namon halin sa Manila, nakita sa niya biological mother ang bata. Siguro nagalangot kid buot niya. Pagkatapos ng first birthday celebration, nag-talk kami ni sis nga siya anay ang mag-alaga sang bata kay hindi pa pwede nga dalon sa Manila. Areglado naman ang tanan, so kampante ako nga nagbalik sa Manila. Almost 3 months pa lang ang pag-alaga sang sister ko. Isa kaaga, nakibot gid ako sa wala ko ginapaabot nga balita. Hambal sang sister ko, gusto ko no nga bawion sang biological mother ang bata. Kag halos everyday, pabalik-balik sa house sang akong sister. Kay gusto gid niya nga kuhaon ang bata. Natak-an sister ko, di nag-away sila nga duha. Kay hindi pagihatag ang bata, hambal sang sister ko, ay ano pulos ang inyo ginpermahan nga affidavit tapos bawion mo ang bata? Ay buanget gali ikaw? Naintindihan mo bala kung ano ang nakabutang sa affidavit before ikaw nga nagperma? Abaw Inday, pagkabati ko sang balita, do binagsakan ako sang langit kag lupa. Ay sa isang iglap, mabilis akong nagdesisyon. Hambal ko, sige, ibalik ang bata niya, kag tanan nga mga gamit ihatag mo. Waay sang may ibilin, bisan isa ka brief man lang. Nagahibi akong sister. Sili niya, bakit ayaw ko daw ipaglaban? Kay may karapatan naman ako sa bata. Regine, grabe ang sakit nga nabatsyagan ko. Hindi mabaton sang konsensya ko. Parang naisahan ako na walang kalaban-laban. Respeto lang dapat ang ginahulat ko. Bisan tawag, why gid sila mag-communicate sa akon. So nagumpisa na ako nga maghipos kag hindi ko naluyag nga balikan ang isang bangungot sa buhay ko. Isa ka adlaw, nakibot kami. Nagabot ang sister ni Jing nga madre halin sa Rome kag sa apartment namo nagstay.
Madalas niya akong makita na umiiyak. So nagtanong kung ano ang problema. Nag-heart-to-heart talk kami about sa adopted son ko. Advice niya sa akon, God has a reason for allowing things to happen. Kung para sa imo ang bata, asahan mo, in Jesus' name, mabalik siya sa imo. In the Regine, almost 5 months na nga tahimik ang buhay ko. Sa waay ko ginapaabot, isa katawag ang nabaton ko halin sa sister ko, hambal niya. Maluoy ikaw, may sakit ang adopted son mo. Subong, may amoeba kag nagadako ang tiyan. Wala sang kwarta nga pangbakal sang gatas kag ipadoktor. Nagaagwanta ang bata sang ginaling nga bugas o kunsuam. Kung nainit ikaw sa nanay sang bata, hindi pagdalahiga ang bata, kayo ay tana sang sala. Kung pabayaan mo ang bata kag mapatay, habang buhay, hindi ikaw patatahimikin ng konsensya mo. Sabat ko sa iya. Te, burawon ka nanay niya eh. Amo man ina ang gusto niya, di bala? Sige, wakal sang akong sister nga nagahibi. Maluoy man ikaw, padali man sang kwarta para dalon ang bata sa doktor. Waay ako magsabat. Sa baylo, kinbutang ko ang telepono. In the Regine. Pag-abot ko sa balay, mga around 11 p.m., gusto ko nang matulog dayon. Pero ayaw gumana ng utak ko. Way ko na batyagan, naganguy-nguy nagali ako sang hibi. The following day, nag-send ako sang money kay need dalon sa doktor ang bata. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nag-ayo kag nagbalik sa normal ang health sang bata. Way ko naging siya ginkuha sa poder sang nanay niya. Pero, tuloy-tuloy man gihapon ang sustento niya, monthly. Halin nga nag-eskwela siya, elementary to high school, nagkakitaay lang kami kung magbakasyon ako sa Iloilo City. Fast forward in the Regine, year 2010. Naka-receive ako sang letter from HR office nga need ko na nga mag-submit sang adoption paper as soon as possible. 1 month lang ang ginhatag nga palugit sa akon. Hindi ko talaga mahabol. Wala nang time. So nag-decide na lang ako nga i-cancel ang adoption paper. Imagine, Inday. Naglabot 16 years, so wala akong maasikaso ang adoption papers. Year 2012, nag-updanay na kami ni JP sa isa ka rented room diri sa Iloilo City. Year 2015, nakagraduate siya sa kurso nga Marine Engineering. Pagkatapos niya ma-process mga documents niya, naglakat siya sa Manila para mag-apply sa agency. Kampante man ako, kay updanay man sila sang pakaisa niya. Sige, akon padala sang money. Way man galitana nagakadto sa office para mag-follow up. Tapos nabatian ko pa sa iya biological mother nga hindi kuno niya gusto ang iya kurso. Tihamak mo ina. Ay, wala ako naging patulan. Bala kayo kung anong sasabihin ninyo. Basta para sa akin, tapos na ang obligasyon ko sa kanya. Almost 5 years nga wala kami sang communication. Basta, nabalitaan ko lang sa hotel siya nag-work. February 1, 2020, my 60th birthday. Why siya nagpauli? Nag-greet lang sa akon. December 25, 2021, nakibot ako. May ginsend siya nga pictures ng ultrasound. Hambal niya, Mami, magkakaapo na ikaw. Sagot ko naman, congrats. Wala naman akong magawa kundi tanggapin. May 21, 2022, may gin-forward naman. Picture. Mami, baby boy apo mo. Ay, nagyuhom na lang ako. Inday Regine, amo ini ang akon achievement sa adopted son ko. Apo. Never stop praying, never stop believing. God will answer your prayers. Hanggang dito na lang ang malawig ko nga istorya. Pasensya gidinday.
Basi nakapoy kabasa. Tani nakatagman sang lesson sa mga kaangay ko nga mga listeners sang kahapon lamang program. Walking with God is the best adventure. Finding God is the best achievement. And having God as a companion is the best source of happiness. Thank you so much for reading my letter. Stay safe, good health, and more power. God bless your avid listener, Deo Sangpototan. Sa mga cases nga ini Deo, no, lain gid man nga kung may pinanghahawakan ka dokumento, permado ninyo, like sa ini nga kaso, because hindi lang na first time, no, nga nabatian naton, we heard of many stories nga along the way, as in from the beginning, okay gid ang istoryahanay between sa manog-adapt kag sa mother or between sa manog-adapt kag sa parents. But along the way, no, especially kung makagwa na ang baby, nag-change ang desisyon. Nagagwa gid, no, ang pagkailoy sang isa ka iloy. Sa imo nga case, ihatag sa imo because ika-7th na. So, may anom na sila ka mga anak. But nevertheless, hindi mo gid makita, no? Bisan ika-7 na ina. Pero ang balatyagon sang isa ka iloy would always be the same. Kaangay gid sa anom niya man ka mga anak na syempre hindi niya luyag nga ipanghatag gali because siguro maybe ginakonsensya siya or maybe nagalangot ang iya nga buot or maybe nag-change mind lang siya because na nakita niya na ang baby, no? Though doon niya siya guro kabalo as in sa matuod lang nahuya kung sa nahuya gid na siya o galing hindi mo mapungga, no? Ang balatyagon sang isa ka iloy. But syempre sa imo naman nga bahin, though sure ka na nga ti sister-in-law mo man lang, and then may mga initially may mga napirmahan na kamo, may affidavit na kamo. Ang problem lang is you cannot be with the child at all times, not 24/7. Kaya dito ka sa Manila, dito ikaw nagatrabaho, so wala ka man choice kundi nga ibilin lang anay ang bata diri, and you said ginbilin mo siya. In good hands man, sa imo mismo yang nga sister. Kay ang iya nga mother is your sister-in-law. So it's your brother nga father sang imo nga adopted son. Galing lang sang ginbilin diri, ti syempre makita bala almost every day sang nanay. So amo to siguro, no, nga ti nagalangot ang buot, and especially kay kanami, man siguro sang baby. Siguro ang ilang ginaproblemahan is ang financial nga aspect, no? That's why nga ti from the very beginning nagsugot sila kay ti siguro para sa ila basi kung hindi na nila makayanan kon additional baby pa. And then there you are, tiya ka man lang sang ilang baby kag syempre gasaligid sila sa imo nga palanggaon mo gid ang bata. Kung galing lang kay ti ari na din, no? Ang proximity nga ginatawag, wala nga ti makita niya man lang. And ara man lang siya nga nanay. Siguro gusto niya, no? Bisan pa paano, sige, bisan diri na lang ibilin. Ako na lang ang maalaga. Siguro amo na exactly ang iya nga ginamin. And so ikaw naman, so nag-decide ikaw dayon, kinaglain na ang imo nga buot. Kay nabatian mo nga ti ginabawi or luyag ng kuwaon sa biological mother ang bata. But did you check? As in you said, wala man lang communication, wala man lang natawag sa imo. Did you check? Did you double check sa biological mother kung amugid man na ang iyang luyag nga matabo? Although I'm sure may trust ikaw sa imo nga sister, hindi man guro siya maghimo-himo sang istorya, but it could have been different, no? If directly nabatian mo halin sa biological mother. Ano ang iyang point of view? Ano gid ang iyang reason? If indeed, tuod gid man nga luyag niya nga kuhaon liwat ang bata. So nabi mo kung tani, no? Kung nakaistoryahanay ka mo, as in you have aired your side, and you have listened sa iya man nga side, it could have made a lot of difference
kung may natabo nga pag-istoryahanay after sina. But then, ikaw, so daw na unahan ikaw sa kalain sa imong nga buot, no? And then, there was a time yung tigin padala mo na to ang baby dito paginbunyagan, dito sa Manila. And you said daw, kabongga sa celebration, kadamo sa may mga nagninong, pag nagninang, 17 ka ninong, 17 ka kaninang, and wala ka nagkuha sa iyaya. So, working ka mo, nga mag-best friends, 3 ka mo, kag salili ka mo, bales, shifting ka mo sa inyo nga pag take care sang bata. Wow, nagagwa gid no, balaanon gid. Kung wala ka agi tuod-tuod gid no nga maging nanay. So dito nagwa no, may mga things ka mo ginahimo, you thought okay lang pero hindi pwede. Gibutangan sang makahang oil ang matasang bata. Just so parang magtulog, di na allowed, di na pwede. And may mga ibang pagid, but maybe from your end, no, though safe mo lang ato, though ka-honest mo lang ato nga daw kinkatlawan lang ninyo, siguro para sa imo, no, hindi ato malain, like nakulbaan ng bata pero ginasundog yung pagid, nag-agitate ang bata, no, hindi manami ang mga effect sa bata, but I'm sure over and above these things, mga little things, like kumbaga, mga little, mga small mistakes nga inyo nga nahimo, I'm sure your love for the child is nagalumapaw gid. And the fact nga ginakabig mo na gid siya nga mga bata, it's just that wala ka lang gid sang time para nga makatutok sa iya. So because you are full time sa iyong mga work, kag doon nabudlayan naman siguro mga friends mo, no, nga kamo lang. So, ginbalik mo din siya sa Iloilo, ginbilin mo siya, no? Duha ka pang kamot, ginulong mo siya, ginbilin mo siya sa imong mga sister, and then amo na ang mga istorya nga nag-agululuwa, and doon naglain na inyong buot, doon nag-ugtas ka na, kag pinabayaan mo na lang. But later on, may time pagid, nga nag-updanay ka mga duwa. So, mahaba na to, no? Nga, may mga tiyempo man, nga nangin real mother kagid, as in updanay gid ka mo sa imo nga adopted son, and he's a lucky child, no? Kay hindi lang ang iya mga biological parents na nagapalangga sa iya, kundi nga ara pagid ikaw, no? Nga nagakabig man, nga matuod-tuod mo siya nga anak. It's just that along the ways, sa imo nga end, you have been very generous sa iya. Ikaw gid nagpa-eskwela since elementary, hasta nga nakatapos sa iya nga kurso. And then nung naglain lang ang imo nga buot, kay may mga istorya ka pa nga nabatian nga doon hindi niya gali love or like ang iyang kurso, pero natapos niya, ha? And then, wala aging perso, no? Ang nature gid supposedly sang iyang job nga sudlan. Well, maybe, wala diraya ang iyang heart. And then, because daw naglainay naman buot, 5 years naman ka mo, nga wala ka mo nag-communicate, kag sang ulihin na, no? Nag-reach out naman sa imo to inform you nga may baby boy na siya. And so, it ended there. Nga amo na siling mo ang imo nga nangin bonus, ang imo nga nangin reward for having him as your adopted son, even though hindi legally kay tiway natapos ang process mo sa mga papeles, but it doesn't count, no? Ang importante dira is ang intentions ang imo nga heart to just simply love this child, no? Mangin iloy ikaw sa isa ka bata no matter what. Actually, kadugo mo man siya, no? But, siguro lang, there was a time na nga ready ka na, nga mangin full-time gid nga mother sa iya, pero wala naman siya sa imo nga kilid. And so, that's why, though wala gid so much, nag-prosper ang inyo nga relationship. But it's good. Nga subong nga nag-reach out siya, huwag ka man sila nga gintakban mo ang imo nga door, nag-reach out ka man balik sa iya, and happy ikaw, nga may baby na siya. So, in short, isa na ikaw ka lola. I would just hope, ha, with you being a lola subong, kag siya being a father naman, kabay ang mga gamay, nga mga hindi pag-intindihanay, makakas na ina, no? Ultimately, between sa imo, sa iya nga mga biological parents, kag sa imo gid, no? Between sa imo, kag sa sila nga bata, nga imo nga adopted son. Consider him as your real son, kay I'm sure, ikaw, no? Kabig naman nga real mother niya gid, another mother aside sa iya pagid nga biological mother.
So, ang importante is the intention, no? The intention to love, the intention to help. Diba? So, amo na dapat ang nagapangibabaw. Well, I guess and I hope nga at this point of your life, you are contented with with how things are going on and with what you have. Nag-16 na ikaw, kagabay, no? Nga, this time, everything is going to happen for good. Kag ikaw man, no? You strive to be really happy for yourself and for the rest of your family members. And between you and your adopted son, kabay nga, makayon yun agad ang inyong relationship. Thank you so much sa imo, Dale Samputotan, for sharing with us your story. Ipunto alas 3, magabalik ang KLP pagkatapos ng gits ang pila ka may importante nga mga pahitalo. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny 10 jeans. minutos na makalipas ng alas 3 sa hapon. May I invite you again, share sa inyong mga stories diri sa kahapon lamang program. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or if you like, you can write it and then isend ninyo care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. For tomorrow, ang naka-line up natin, yung mga stories would be from Toto Subang and from Lola Amparing and the rest pa gid, no? Nga nagpadala sa ilang mga stories diri sa aton. Thank you very much, Gid. So, madamo gid nga salamat sa inyo for today. Hope to be with you again tomorrow. Kita ay kita buwas sa gihapon. Inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Nagapasalamat gid sa inyo for sharing your time with me. I'll be seeing you again tomorrow. Good afternoon and God bless.